Pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balenciagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang.
Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabailuan ko sang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Ang oral
dental disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 11 minutos na nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuhanay sa untopit sa 19 kita sa bulan sa Abril, tuig 2022. Martes karon nga adlaw, Martes edisyon sa ato na pagpangalagad, magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubdob kita sa tagna nga launa imidya sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga nasign sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome nato matagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton matagpalamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag subong makita kag mabatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa mga balita lokal. Tatlo ka mga miyembro sa New People's Army ang nagsurrender sa Banwa sang Calatrava. Inkwentro sa tunga sa mga soldado na kagin PA nagluntad man sa Banwa sang Kawayan. Wala sa mga private armed group nga nasiplatan sa probinsya sa Negros Occidental. Mga ang yara lang kuno nasiplatan amo ining mga kabyanan ang mga armadong New People's Army. Kag sa ato na panguna nga balita nasyonal, pag-ausisaon sang PNP o kung sang Philippine National Police ang aligasyon sang apat ka mga presidential candidates nga may matabo kuno nga pagsabotahi sa palabuton nga eleksyon. Kag sa balita international, ikaduhang hugnat sang giyera sa Ukraine nagasugod naman. Amo naton mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ri pangalagad karon sa pang Martes edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa udto. Ang patrol nagpadulong kung sila ni Bombo Franz Sando Burgos kay si Carla May Defensor sa atubang o kung sa dalan sa highway dala sa atubang sa Bacolod Bacolod o Old Bacolod Airport kay ato na bing check-yaro naman liwat no kay tapos naman ang Holy Week kag balik naman kita sa pagtalakay sa pila ka mga issue kag topiko kag kun adtong mga matalupang naton sa palibot. Isa sa gintalakay naton amo ini ang sa atubang sang dalan sa atubang sa daan nga airport sa Bacolod nga daw kadugay na kuno ginbubuan
apang wala man gin balikdan sang kontraktor. Pero antes nag Holy Week mga kabyanan, antes nagbagyo, kaya nagligad nga si Mana nangin mabagyuhon ang aton nga panahon, natigayon atong mabalikan sang kontraktor. Matapos higin talakay man din naton sa kanginan kag may mga pinaka-porsyon nga ginpangbuhusan na sang simento. Sa karon siguro naton kung ano nakalapad o kung ano nakalaba ang ilan na bubuan sang simento. No, ipakita naton karon dugay-dugay pagi sa Facebook Live ang itsura na sang nga dalan. No, nga ginakaayo dira sa may daan nga airport sa siyudad sa Bacolod. Kay buwas iya pagatsikaron man naton atong gintalakay man naton sa nagligad ang track oval balasang City High sa may ilang Senior High nga gintambakan sa mga basura sang kontraktor. Sus ka damo yang mga tiphag nga mga semento blang sa dalan halin ang gintambak dito kag pila ka mga hindi na magamit nga mga duta nga ginkalkal nila gikan sila nga mga construction sites. Amat-amata naman to pangakot subong. Dapat mahingagaw nyo ni kag matapan nyo ni ding track oval antes magbalik ang klase. Kaysa nga nagaklase pa ka sa doon na katahom. Pwede ka dyan mahampangan subong. Pwede mahampangan sang kwan sang hide and seek. No, panaguay kay pwede ka makapanago sang sus mga duta yang nga kuha sang kontraktor gikan sila construction site na laging pangtambak ya. Balikan ta na ya buwas, no? Unahon ta ni ana yang sa dalan naging repair sa daan nga airport sa siyudad sa Bacolod. Yari karon ang patrol upod sa kay Bumbo Franz Andrew Burgos. Sa piyak kalinya Bumbo Franz Andrew Burgos. Please come in. Bumbudan subong arena no na kompleto na diri bumbudan ang nautod nga dalan sa nagligad sa bumbudan nga mga sinimana at ang Semana Santa ano ni bumbudan no dugin bakbak kining ini nga dalan kay because nga ginpay talo sa construction. Kay because bumbudan nga sa itsura yung tungod sa daan no naga-crack na bumbudan ng dalan so may mga liwat na madiri sila no kung naging bago na madiri bumbudan ng parte ng dalan, specifically bumbudan ang ining dalan sa may Bacolod South Road din sa nasakupan sang barangay Singkang Airport, no? Ari kini bumbudan tubang sa nga Old Singkang Airport, ana selecting nga dalan which is bumbudan sang tuning nga ginbalikan ikatatlo na ni tinatong kagayon na ginbalik, no ang sitwasyon sa sining nga construction sa sining nga dalan, but bumbudan ato ni subong nakita diri, no nga ano na, no? Natapos na o kung na simentuhan na kitang kabubusan nga dalan nga kung sa dili bumbudan yung pagbakbak kung gibakbak ang ining nga dalan bumbudan no so Bumbuandro. Yes bumbudan So bali nabuhusan na ina siya ang makita tada sa imo background nga daw mga balas-balas kaga daw kung ano da nga mga makita tada nga daw nagatinumpok kwa na lang na saya bali kung magtigaan ng simento tinduan na lang na. Oh yes. Correct, bumbudan. Okay, actually na, ito natin ina, simento, wala na ba kayo sa nagligan bumbudan? Sang paulan, no, sobrang panahon, kung nadumduman to natin, ang tubig na rin sa bakante, nga parte sa talay, nga way pabla na simentohan, ito naging swimming pool, ni bumbudan, but subong okay na, no, na, kumplito na sa tanang simento, kay, ang nabilin dire, limuso na lang, no, kag, butangan na naman siguro bumbudan, asfalto, kay because, ang ining dalan, may ang sa kilid yung bumbudan, may mga may mga wala pang gitna simentohan, may mga spaces pa. So siguro ilan na lang kita ni bumbudan sinisingon kag mga dugangan pagid no. Kag mapahipid ri bumbudan ang nasiling nga dalan sa may store nga bahin sang syudad. Pero bumbudan actually wala pa din na pangkaka sa mga baral sa kilid, wala ang mga warning signs. Tari pa rin gyapon bumbudan which means hindi pa ni pwede ma-access o kung hindi pa pwede malabyan sa aton rin nga mga drivers kag mga motorista bumbudan. Okay. Pero pagkatapos na siguro masiminto inang ginbakbak sa nagligad base ang sa tupad pagid nga lane siguro base bakbakon pagid na. Siguro bumbudan no. May posibilidad kita siguro. Una lang ni sa tunga kay siyempre bumbudan. Kung sa tunga nga bahin sang dalan ito mo ni medyo actual ko sa mga drivers. No, kaysa sa mga kung sa kilid rin bumbudan. Kaya mga
kini nga dalan dati sama ni sa mga mayor nga dalan diri sa syudad sa Bacolod na padulong sa Sor nga bahin. So halos naman mga dagko nga mga salakyan mapasinggol man nga motor padulong sa mga truck. Diri tanan bubuda nagalabay no. So magpastor nga direksyon sa syudad sa Bacolod. So siguro no o kung posible kinabubudan nga ang sa diri sa tupad ug mismo sa may sidewalk bubudan amo ni siguro ang madason man nga pag-obrahon nila kung bakbako no kay makita kita naton bubudan nga tama ra gid ka damage bilang dalan. Do ta damo ra gid ka alipat dito sa may bangga pasulod ka pala bubudan sa may pasulod alihis. So sa nga dalan ano gid do damo gid crack. Kaya kinanglan kini bubudan bungkalo no kon i-reconstruct ang nasilini nga dalan. Bubudan na daw si arena no. So tayo na lang kini bubudan nga finishing touch na lang kini kulang. At least ni Bumbudan ma-access o kumalabyan sa amin ng mga motorista. Bumbuandro. Yes, Bumbudan. Dito ya sa unahan, may makita pa ang mga heavy equipments nga naga-obra or wala na? Wala gid Bumbudan. Negative diri, no? Sa Bumbudan, sa una diri nga natin kapag palapit, wala na, may mga heavy equipments pa diri Bumbudan. But sa second time, wala sa subong, no? Third time na ni Bumbudan kapag palapit rin na to, do negative na rin ang mga heavy equipment nga nag-construct sininga dalanon Bumbudan. Wala kinadre, no? Basta siguro kung gabi sila nag-obra o kung pagligwa pala Bumbudan ng dalanon, ang Bumbudan siguro ang kinadre kapag matamat, obra sa sininga dalan, naging bakbak ang Bumbudan. Ate, okay. Ang importante nga obra na nila. Correct. Amo ning aton nga panugyan sa mga kontraktor kung hindi pa man mahingagaw mapangbungkal ang dalan kag mabuhusan sang simento hindi lang na pagbuho-buhuan kaya nagakatabo subong hala sa pagkadamo sang buho-buho no sa nga mga dalan kay preparasyon sa pag simento nga wala pa manggali schedule ang pagbuhos sang simento. Basi balak ko na magpareho na sa nagligad nga sa may shopping area nga ang buho na kilatubuan na lang sa Gilamon na Bumbuandro. Amo gani Bumbudan. Well, balak ili Bumbudan diri mayo lang kay wala no. Ano lang man diya ang problema lang man diri Bumbudan because halos na ba diri nagalabay no. No mas gina-access diri sa tanan nga mga motorista naton. Ang iningadaalan Bumbudan nalika kung alika mismo sa sentro sa syudad kung magpadulong ka sa south kaya mo kini Bumbudan ang pinaka-mayor gid nga dalan, no? So, nag-cost din sa traffic. Bumbudan sa nagligan to. So, wala pa ni natapos. Gabi kinating traffic every time magabot lang hash hour. No? Especially kung aga bala, no? Mga alas 7, alas 8 sa aga, tama, ginadi Bumbudan ka tako nga dalan. Amo pagid kung pagabot sa hapon, kaya mga alas 4, alas 5, no? Tingon na bala Bumbudan sa ating palaulin sa mga makoturan. No kag nagakos kin na diri sang traffic because ang tunga nga bahin sang dalan hindi gid malabyan no kay gisirado because kina reconstruct Bumbudan well subong way paninabalan kung sa ni Bumbudan pagabuksan kag kila di bilang tapuson gid no kay sa kilid na lang di Bumbudan amo naman na di ang butangan semento but ang sa tunga nga bahin sang dalan nya ti fully cemented na Bumbudan no kulang na lang gid sila sang mga dugang na lagi na di Bumbudan nga mga pagbutang diri sa dalan no basi aspaltuhan no baby next sa Kiyak o kon diri sa bahay naton so pa diri naton Bumbudan nga dalan amo naman iguro ang madason nga kung kalon o kung kayuhon Bumbudan. Okay, pagbalik yo karon Bumbuandro labyan nyo naman to sa may shopping area kay perti man to nga bakbakana ito sang mga dalan pero kay daw ginasunod man na simento. Tanawon ta naman abi kay ipakita naton sa mga pumuluyo kung anong itsura sa shopping area subong. Tanaw na Bumbudan no kung ano tong sitwasyon dito no. Liliyon ta ko ano gid man to ang ilaning nga ginapatikay nga construction sa sininga dalan dito sa nasabit nga lugar Bumbudan. Okay, sige. Yes Bumbudan no kag live diri sa Bacolod South Road dinis Bumbu Francis Burgos. Para sa radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Franz Andro Burgos. Tiari na banwa mga kabumbo. No tukso naton ang kontraktor, gintukso naton ang aton nga district engineer sa nga DPWH sa Lone District sa nga Bacolod. Sa nagligad nga si Manag, in-interview naton si Engineer Avillana
Kag ati amo man to gani dayon nagmeeting sila upod sa kontraktor. Kag ginpasikto gid ang kontraktor sa no gid bala tapuson ini. Sa do ni obrahon kutihon kay madugay nagiging pangbuho-buhuan. Tiyara na panghakad na nila kag nabubuan na sang siminto. Ang pamangkot amo ni kung mahimo malanggali nga mapadasig ang trabaho nga ginapahinay-hinay naton abiman nga ginapadugay pa naton ang mga pag-ubra sa sining mga dalan nga gina-repair kay guba na nga daw kaangay balang ang trabaho daw sinang una pa yang estilo nga naga hakwat pa ya pungki ang mga manugubra kaga nagamasa pa ya sang siminto nga ibubo sa dalan. Tiyan mo na nasubong nga kakwa na nga sa aton, subong ka moderno na. Kumplito na kita sa mga heavy equipment nga gamiton para sa construction. May mga ready materials na. May mga mixing materials na. May mga batching plant. Saan mo na gani? Wala. Subong may mga batching plant na kita pag kanto mo to sa batching plant, igulo mo lang tong imong transit mixer ng dako-dako nga may karga nga daw banga nga perti kadako nga truck. Kay pagkatapos iula lang man to yang gin-mix nga simento kag bato kag balas. O tapos madalaga naman na ang transit mixer pagkanto dito sa site kag iula man lang to ang simento nga na-mix kila na. So sa isa lang gani kapag bubo pila kaya kamitro sang dalan ang pwede na yung masiminto dayon. Tiyan mo ni ka-sophisticated sa aton nga mga equipment subong. Hinay gapon ang trabaho. Amo na dako nga pamangkot. Ti kung hindi pa yan naton pagkutihon diri ya kag presyoron ang DPWH kag ang kontraktor ti daw hindi pa man niya aray isa naman ka pa matuod do kun way naton naging kuti way naman ni away naman niya mahingagaw. O ti congratulations sa kontraktor. Mahimo nyo man gali. No nga mapadasig ang pag-ubra. Ti salamat. No, pero kung ginubra nyo inidasig, antes pa man naton ya dala ni sa kanginan kundi mas mayo pagid. Kaya ang report na lang niya dayon sang reporter niya ang dalan nga guba nakayo na dayon subong. Masyado gid kadasig mag-ubrang kontraktor. Oh, nga way na kinalanon nga pulpugon pa para mag-ubra. Di kundi daw mayo tani. Karon dugay-dugay banwa palabyan man naton to ang sa area sang shopping. Sako man ang kinalkalanay subong sang dalan. Kag gadouble time man sila sa pagbuhos sang siminto. Daw wala katapusan ubrahanay no. Kag tapos chikon man nato ni ang mga ang mga bago lang natapos nga dalan. Halimbawa, ang dalan halin sa Libertad going to Mansilingan. Do may mga porsyon na kuno nga daw nagminyar na ang mga siminto. Na araw-araw na nga. Uy, pag hindi mapilan ka tuig, minyar na yung siminto. Ay, oo. O, sige. So, banwa, amuning isa sa ato yung mga commitment diri sa Bumbo Radio sa paghatag sang insakto nga serbisyo. Nga mapadasig ang mga pag-ubra sa mga dalanon nga kinahanglan tuksoon ginaton permi kag aton gipermi nga tawagon ang atensyon sa sini mga kontraktor kag sang DPWH para nga hindi mag-utra-utra ang trabaho kag hindi masablagan ang mga motorista kita tanan nga nagaagi sa dalan. 29 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 11 diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Balikan naton dugay-dugay ang pinapaka mga reports sang patrol. Ang report mga kabyanan may kantanan sa ginapahayag nga wala mga kabyanan sang mga na-monitor nga mga armado, nga mga pribado, nga mga armado nga tawo diri sa isla sa Negros Occidental samtang nagahilapit ang eleksyon. Balikan nato ng report ni Bumbo Franz Andrew Burgos pagkaligid lamang sa pila ka mga importante
nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo para sa heavy duty. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral
disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini Pabalik na mga kabiyanan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay. So ito 38 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11. This time balikan naton ang pila ka mga reports ng aton nga mga field reporters. Unaw naton dining report ti Bumbo France Andrew Burgos ang monitoring sa aton nga Philippine National Police sa kabugusan sa probinsya sa Negros Occidental, may kantanan banwa sa sining palabuton nga eleksyon. No? Ginasiguro man sa aton nga mga kapulisan nga makaangkon sa nga peaceful eleksyon nga wala sa mga maduguon nga insidente maglunta. That's why ginamonitor kung bala may pila ka mga pag-exister yapon sa mga private armed groups diriya sa aton nga probinsya. Kaya sang una, sang mga nagliligad pag nga mga eleksyon, pertiman kainit mo, may mga ambusanay nga nagakatabo. Kag hindi lang niya basta-basta nga ambus, may mga nagkalamata igid. Sa pasulod pa lang niya sa eleksyon period, may kaangay na sining mga insidente. No, kaya kung sa ato madumduman dito sa Southern Negros, nga man ang rason kung nga naghingagaw man di sa nga nagligad nga eleksyon, kadto diri ang aton nga presidente,
Parang hibaloon gid personal kung ano ang matutuod ng mga nagakalanabo. So sa karon daw wala ka asang may na-monitor nga mga armed group. Pero may mga armado nga grupo nga mga miyembro iya sa NPA. Daw ay nagakadula. Yan sa pagkalinya may report Bumbo Franz Burgos. Please come in. Bumbudan sa sininga kay gayunan sa palagay lapit ang eleksyon Bumbudan. May pila naman ka mga concern. Ang kada local government unit Bumbudan, especially sa Kalidungan, no? O kung sa seguridad sa aton nga mga butante, kasi po ang mga politiko man Bumbudan, no? Kaya because hindi nato nimbrikawan ang mainit nga rivalry Bumbudan sa tunga sa duha ka mga magapapili or specific pila madami kabilog nga magapapili bilang maging leader sa bunabi nga mga lokalidad, especially Bumbudan, sa di ka man gabahin sa pungsod Pilipinas. Bumbudan, paagi sila ang atong nga presidente, no? May mga pagkabalaka man o kung nagatagi sa Bumbudan sa mga nagakaigubing nga mga tikang para ma-address ang concern sa mga private armed groups, no? Nga amo ni Bumbudan isa sa mga yabe nga nagahatag Bumbudan sang o kung nagapakita mismo sa pag-abuso sa poder isang mga sa posisyon, no? Nga mga leader sa mga lokalidad o kung mga lugar Bumbudan. So ang ginatawag ning alunan doctrine Bumbudan, gin-check din naton ang isa sa mga panwa no nga ginpaidalom sa right category sa election watchlist areas o kung mga iwas balabong Bumbudan ginatawag. Gin-check naton ang apat sa mga areas diri sa Negros Occidental. Kamo ni ang Escalante, Moises Padilla, Calatrava, ano pagit Bumbudan, no? Amo na nga mga banwa ang bilong sa right category. Ang isa dire ginbalikan nato kag gin-check Bumbudan kung ano ning ilang pagbantay kagang monitoring, especially Bumbudan sa pagpangampanya, no? Kay base siguro Bumbudan may mga areas daan nga tama gikainit nga ginagamit ni ang private armed groups para sa pagpamahaw, no? Kung sa mga pamilit man, no? Sa mga botante kag sa mga pumuluyo dira nga magabuto sila sa sining politiko. Pero Bumbudan, no, diri natin ipakikagutan ang hepe sa Calatrava Municipal Police Station, kasi Police Major Ligawan Lumyain Bumbudan, kung ano ni ang ilang monitoring, no? Sa Calatrava Municipal Police Station, even though nga rin sila sa right category, kag isa padaan Bumbudan sa ginapabutyag o kung panawagan ni Presidente Rodrigo Duterte, nga kung ang isa ka politiko may magsubra sa duwa ka mga private armed army, no, o kung mga private armed group Bumbudan, ano na siya, no, hindi na dapat magsubra sa duwa. Because makonsidera ka muna nga private armed group na nga kasi may mga may ginatago ka ng mga privado nga mga armado nga mga individual, no, muna ang ginakonsider man dala Bumbudan nga mga goons, no? Si Bumbudan so far sa latest update sa Calatrava Municipal Police Station, ang ilan niya Bumbudan nga monitoring is so far wala sila sang minabaton nga mga complaints in related sa mga politician o kung sa mga papili nga mga konsihal, alkalde sa nasiling nga banwa sa Calatrava Bumbudan nga may mga ginahupon dira o kung mga nagapanagiya sa damo nga mga private armed groups o kung may mga privado nga mga armado nga grupo ang pinaka mga politiko Bumbudan. Ang concern niya sa Calatrava is amo ni ang CTG, no? O kung amo ni ang mga communist terrorist group Bumbudan o kung mga katapo sa rebuilding nga grupong NPA. So amo ni ang Bumbudan ang rason kung nga agi paidalo ang Calatrava sa red category sa COMELEC, no, ukol sa election watchlist area. So far Bumbudan ang masiling ni naton kung sa pagpahayag sa ilan nga hepe sa Calatrava si Police Major Ligawan Lumyain ang alunan doctrine Bumbudan do hindi kini sa masiling balang do applicable man bisa muning area even though nga ara sila tod sa red category but ilang monitoring sa mga possible nga mga violence dira nga magaluntad sa Calatrava. Ano ni Bumbudan ilagi ni nga ginatutukan pero ang alunan doctrine. So far do negative ni Bumbudan ang mga reports kag mga incidents nga ko nang may mga politicians grabe nga nag-aabuso sa poder nga nagpresensya sa sining mga private armed groups are negative Bumbudan. Ang CTGs na ginang nga concern Bumbudan. Okay. Bumbudan may payag rin sa aton ang hepe sa Calatrava Municipal Police Station kasi Police Major Ligawan Lumyain. With regards po dito sa Calatrava, mga politicians natin, wala kaming na-monitor na more than 2 ang bodyguards. Ang problema dito sa Calatrava is kaya naging red is yung sa communist terrorist group, yung present nila, at saka yung isang potential pugs
yung private armed groups na Bakurdo Group na possibility na maghalik ng lagim sa darating na election. Pero sa ngayon po, wala naman monitoring regarding sa mga activities ng potential na private armed group. Sa pag-campaign naman po ng mga politician is organized naman. Wala mang na-monitor na rivalry together sa mga lahat ng tumatakbo dito. Generally peaceful naman po tong area natin. Maliban lang sa mga post ng pero hindi naman masyadong ganun ka problema po dito. Mga post lang ng mga iba't ibang kabataan po yung namomonitor natin. Okay. So hindi naman yun malaking problema po. Oo. Wala pong monitoring dito na nagkakandak sila ng ganun po dito sa area ng Calatrava po. Sa ngayon po, generally peaceful naman and mapayapa naman yung natin dito, election natin. Sa mga politicians po, sana tuloy-tuloy po yung ganito na peaceful na pagkandak ng mga rallies nila, yung political rallies sa iba't ibang barangay. And then sa voters naman is piliin lang yung mga nararapat na iboto. Pero sa kami naman po sa PNP, sa political kami, wala ko kami sinusuportan na kahit sino mang kandidato po. Bumbudan, no? So, mo to ang sabahin mismo sa Calatrava Municipal Police Station. Isa sa ilan ng mga pagbantay ko sa posibilidad, no? May mga violent, traping nga mga aktibidades nga ginapatigayon, dira, kung mga ginapakubra, dira, ang mga nagapadalagan, no? Kung mga nagapapili, na election, Bumbudan. Okay, sa subong Bumbo Andrew daw, why naging man kita sa may na monitor nga sa mga kabanwanan ba na? Daw masyado kainit ang political rivalry. Yes, correct itong budan, no? So, pasalamat lang gid, no? Kata itong masiling naton ding do medyo amuning sitwasyon do maluligwa, pila ka mga areas nga diri sa aton sa Negros Occidental pala po budan nga ginatutukan man sa COMELEC, especially nga ginpaidalo man sa mga election watch list areas. Pero siyempre yung mga otoridad po budan, especially mga kapulisan kag ang katapo man sa Philippine Army, no way man siguro po budan na ginapatubayaan ang ining ilang mga obligasyon kay kalaway man po budan because of this dobran subong nga ginahulat kini ang muning election, may magpinasanay lang po budan para sa posisyon o kon sa ginalagas nila nga poder sa ilaning nga mga lugar o kon mga kabanwahan kay kasyudaran man po budan. Oo, amo gani man. Yes, but at least po budan, no? Ginapangabuyuan, ginasakadamahan nga maging balindong ni ang kining May 9 election o kon prior sa sining adlaw po budan, no? Ang campaign period po budan, pagpangampanya, arena, balik naman. So, ang tuwag din sila, arap man mga kapulisan nga magbantay, kag maghatag man sa nagakaigo nga seguridad. Pero hindi na kita lang sining nga pag kibla do pabayaan lang, no, kay kabudlay man mo budan nga magaginagamo dira because nang sa election. Well, ang election is just temporary, no? Kung sino diya magdaog pagto na lang ang kay gayunan kay saya ang nauyunan sa mga botante Bumbudan. Sige. Yes, Bumbudan, no? Kag live diri sa patrolin ni Bumbu Franz sa Burgos. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbu. Salamat gid Bumbo Franz Andrew Burgos. Report gikan sa patrol. Nagdulong siya sa oras 11 minutos sa nabilin kabagadagan kita stag ng alas 12. Kamani ang mga na monitor lang dito mga katapos ng New People's Army nga may mga armas pero mga bodyguards ang politiko daw lang man si may na monitor nga may mga armado gidabi nga mga nagaupod-upod sa isa ka kandidato. This time, kung ano man natin report ni Bumbo Carla May Defensor, ini may kaintanan sa pag-surrender. Sa nga pilaya ka mga miyembro sa New People's Army, dito kung dito sa may banwasang Calatrava. May mga nag-surrender, samtang may nag-surrender sa Calatrava, pero may inkwentro naman yung nagluntad dito sa may area dito sa Kawayan. May mga nag-surrender pero may arayang nagapadayon sa ilang pagkig-away sa aton yang gobyerno. Titanaw naton abi kung sino ini nag-surrender kag ano nga mga assistance ang pwede mahatag
sang aton nga gobyerno sa sining mga katapos ang New People's Army, no, nga ang term nato sinasadto nagbalik sa sabak sang gobyerno. 10 minutos sa Banwa ang nabilin kag magdangat kita sa tagnang alas 12. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. This time mga kabiyanan, balikan natin ang report sa patrol upod sa kay Bumbo Carla May Defensor. Kag pilapig ka mga insidente nga nagalunta diri sa aton nga palibot, no, sa probinsya sa Negros Occidental. Sa piya kalinya Bumbo Carla May Defensor. Please come in. Yes, Bombadan. So, dari kita sa nagluntad nga encounter kagaina, Bombadan, kiti pagkulang kita nagatag information si Brigadier General Inocencio Pasaporte, kaling wala kita sa interview sa iya, Bombadan, no? Medyo wala nga lang sining signal. So, kagina, Bombadan, na mga 6 a.m., April 19, 2022, ang 15th ID, Bombadan, na may aras ng information nga nakuha sa pumuluyo nga may aras ng presensya sa NPA dito sa area sa barangay Kaliling, barangay Kaliling, Kawayan, Bombadan. So, ang encounter nagaluntad mga more or less ako mera sa na-encounter ng mga NPA, more or less 15 ka mga NPA ang na-encounter sa 15th ID, Bombadan. So, ini sila posible nga miyembro ini sila sa Southwest Front o sa KRNCDS Bombadan under ini sang vicinity okon ang ini nga nagluntad nga encounter sa may sitio Bahay, Barangay Kaliling, Negros Occidental, Bombadan. So, initial result sang encounter, Bombadan, mayara sang isa ka NPA nga napatay, kag mayara sang na-recover nga isa ka M16 rifle, Bombadan. So, negative nga casualty sa aton sining nga government o kung sa aton sining nga mga tropa, Bombadan. So, ang nagsubong ang initial information nga ginhaboy, no, nagikan sa 15th ID, Bombadan. So subong kumusta ang sitwasyon, may mga may mga clearing operation nga patigayon? Yes, Bombadan, no. So kagay na sang ginapag-update naton ongoing ang ila sining clearing operation at the same time susubong, Bombadan, di ongoing sa gihapon, no. That's why nga medyo na ini sila sa paghatag sa information bangod nga nabukid na ni nga bahin kang Barangay Kaliling ang naluntaran sa encounter, Bombadan. So sa liwat na dito sa may area sang sitio Bahay, Barangay Kaliling, Kawayan, Negros Occidental, Bombadan. Okay, sige. Yes, Bombadan. So mayaras na tatlo naman ka CTG and TA, Bombadan, ang nag-surrender, no, sa katapos ng 6 SAB, Bombadan, kada joint operation man ini sang kapulisan sang Calatrava Municipal Police Station, Bombadan. So antisini, Bombadan, sa tatlo ka mga NPA nga nag-surrender, sunukat Police Lieutenant Colonel Ryan Manungdo, mayara na nga before, no, isa nga nag-surrender. So, amo ni ila isa ka rason, no, kung nagsunod-sunod lang ini sila sa pag-surrender, wala ini sila nagatingog, ay ini di Bombadan, di sigurado ginila nga safe ini sila sa pag-surrender kag ang pagbaton dala sa ila sang government is maayo gid, Bombadan. So, sa Holy Week, may aras ang tatlo nga surrender, Bombadan, no? So, ang una nga nag-surrender, amo ining si alias Rambo, nga mayara ini siya nga na-surrender nga isa ka caliber 38 revolver, kag mayara sang 4 ka live ammunition. Si Jericho, ang ikaduwa, si Jericho alias sa Jericho, nga mayara man sang 38 caliber revolver nga surrender kag 5 ka live ammunition. Kag ang last, among si Arnel o kung si alias Faves, nga isa mayara man sa naging surrender nga isa ka caliber revolver kag mayara sa 3 ka live ammunition, Bombadan. So sunod kay Police Colonel Ryan Manungdo, Bombadan, ang duwa diri sa ila bali total, Bombadan, is 4, pero ang tatlo nga niya mo ini sila sang Holy Week surrender, bali may isa lang nga naguna sa ila kag giniginistorya ini sang 6 SAB, Bombadan, nga kung mayara ini sa upod nga kung nga pagid mapasurrender, Bombadan, di ang sunod din tatlo. So Bombadan, duwa diri ang mayara na sang record, and then ang duwa medyo bag-o pagid ini sila, Bombadan, no, sa ila sila nga group. Kung hindi pagid ini sila tantugid nga mayara sang record, Bombadan. So Bombadan, pamatian nato na pahayag gikan kay Police Lieutenant Colonel Ryan Manung.
Nung Monday, nung Thursday kasi, nung Holy Week ng Thursday, may sumurrender sa atin na may rangko na NPA din, na nauna nila. Tapos, nung nakausap natin siya, na-convince natin na sa maayos natin pakiusap, sinabi niya rin na may mga interesado rin daw. Pwedeng sumunod sa kanya as na makita na, yun nga, na safe si yung unang nag-surrender. So, yun nga, after 2 days, nag-surrender nga naman yung 3 na kasamahan niya dun sa squad nila. Nung Holy Week po, bali, 4 po talaga yung nag-surrender. Nauna lang yung isa na. Sino po yung naunang nag-surrender po, sir? May alias po ba? Alias Caro din po yung pangalan niya. Ang naman nag-surrender ay si Carambo nung 3:00. Tapos sinundan naman siya ni Jericho at si Arnel. Yung dalawang nag-surrender talaga nasa listahan po ng intelligence natin. So, nasa listahan sila, confirm po sila na sila po ay talagang active membro dati bago sila sumurrender po. Sila ay membro ng Regional Striking Force. Actually, yung dalawa naman, membro din sila squad pero hindi pa sila lumito sa ating listahan. Ibig sabihin, bago sila doon sa for validation po, baka ibang koda nila na ginagamit doon sa organisasyon kaysa doon sa community. Yes, sir. Sir, ano po yung rason nila kung bakit po talaga sila nag-surrender? Nag-surrender sila kasi nakita naman nila yung efforts natin mga gobyerno na especially ang pulis at yung kasundaluhan, hindi na totoo yung mga propaganda na dati nilang pinakinggan na ang sundalo at ang pulis ay kalaban na papatayin sila kung mag-surrender sila. Which is, napatunayan na natin to kasi marami na po kami nagpa-surrender at buhay pa sila at sila po ngayon ay nag-proseso na nga na tatanggap na ng mga benepisyo. So, malamang ito rin siguro ang sa motivation nila na sumuko sila para sa peace of mind nila plus yung mga benepisyo nila na matatanggap sa programa ng gobyerno na ikit. May pamilya po sila, nandun po sa mga kanilang bahay po. So, sir, meron din po ba silang mga armas na sinurrender? Yes po. Sinurrender po nila yung mga pistol lang po yung naipresenta po nila sa atin na baril. Wala pong mahaba. Meron din po silang matatanggap po saang dahil po sa mga nasurrender nilang mga armas? Yung matatanggap nila, depende po kung gaano kabilis po ma-process yung ating mga dokumento na sa mga pag-process ng ganito kasi marami kayong dadaanan na mga proseso kasi karamihan dyan walang mga dokumento. So, kailangan talaga mag-back to basic tayo at i-produce yung mga ID nila or proof na sila nga yung tao. So, may matatanggap sila pero hindi pa ganito kasi we need to validate, no? We need to validate if they're really talaga membro. Although kami, masabi namin na sila membro na, pero sa proseso kasi kailangan may mag-prove dahil sa mga naunang nag-surrender na sila nga po ay nakasama nila their active base sa NPA po. Okay. Sir, taga saan po talaga po itong mga nag-surrender? Taga Calatrava po sila talaga. Yung last na, hindi po natin talaga nung binabalidit natin kasi nagbigay naman sila ng informasyon. Sabi nila, medyo may katagalan na, ganun. So, we need to bring kasi baka naman na sila na-intimidate na baka ma-implicate sila. Ganun. So, it really takes time para makuha natin yung mga ibang informasyon talaga sa kanila. Bang Badan. So, Bang Badan naman ito, no? Ang pahayag sa current na mga NPA sa mga nag-surrender during Mukala. Bisan taga-amat-amat lang. Bisan taga-isa, 2, 3. Ang importante nga sige-sige. Kita po ba no? Bisan isa 2, 3 at least sige-sige ila sini nga pag-surrender. At di siyempre Bambadan may ari man ini sila nga mabaton nga bulig nagikan sa aton sini nga gobyerno Bambadan. Okay, man kakapoy man magasagad pangabuhi sa kabukiran bayaan mong pamilya mo diri.
Kag pagkatapos hindi ka pa siguro sa imong kabuhi, may imong buhi ka pa subong adlaw, basi pagkasunod adlaw patay ka na. Yes, sakto gina. Ano kay sa pagkaso Aha. Sige, nag-auto-auto di mo signal. Okay. Doon nadula na gid ang mga signal bumukar lang. Nag-auto-auto di mo signal. Sige, salamat gid. Okay, naman yan mga kabayan, report di bumukar na may defensor. Enkwentro dito sa may area sa Kawayan. May isa katapos sa New People's Army ang napatay. Gining tatlo ka mga miyembro sa New People's Army nga nag-surrender mga kabayan dito sa Municipality of Calatrava. Sige, dugay-dugay aran ng aton nga news center, no? Kag sa nasiling ko na banwa, ang ining okay man ni may kausaning iban nga nagisaka sa kabukiran. Pero basi pwede man lang naton yang mapalabot sa gobyerno kag sa aton nga mga opisyal ang kausa nga hindi na kinahanglan magsaka sa bukid. No, magpaninguha kita kag kun ang kausa kapigaduhon inustisya. Di may ari man kita justice system diri nga mag-attender sa aton nga kinamatarong. Kung sa bahin sang panangabuhian, di maghimakas kita para nga mag-ayo pangabuhi ta. Yari na mga kabiyanan ng Bumbo News Center para sa ating Bumbo Network News. Stand by. Goes to Bumbo News, DWSM, Star FM Operator. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Martes, Abril 19, 2022. At sa ulo ng ating mga balita. Ang Philippine National Police aminadong malaking hamon pa rin ang pagsugpo sa vote buying gamit ang online payment mode. Ang NBI naman natuklasang kumalat na sa internet ang ilang impormasyong nakuha ng tauhan ng Smartmatic, issue ng bayad para sa pagnanakaw ng data lalong tumibay. Mga dengue cases naman sa Cordillera Administrative Region pati na rin sa BARMM nakitaan ng Department of Health ng pagtaas. Ang National Housing Authority naman nakahanda na sa pagbibigay ng permanent housing project para sa mga biktima ng landslide sa Leyte. Bagong gawang kalsada tinitingnan na dahilan sa pagguho ng lupa doon sa Abuyog City. 4 na miyembro naman ng isang pamilya sa bahagi ng Zamboanga del Sur brutal na pinaslang ng hindi pa nakikilalang mga sospek. At sa ating international news, si Russian President Vladimir Putin binigyan ng honorary title ang mga Russian troops na inaakusang responsable sa war crimes sa Ukraine. At para naman sa ating sports balita, Philadelphia Sixers abanse na sa 2 panalo laban sa Toronto Raptors, habang ang Dallas Mavericks na itabla naman ang serye sa Utah Jazz. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasit. At ako naman si Bombo Jane Buda. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates. Mga kabombo at ka-Star Nation, umapila ng pag-unawa ang Philippine Consulate General doon po sa may New York sa mga Pilipinong botante doon kasunod ng delay sa shipment ng election paraphernalia mula naman dito sa Pilipinas. Sa isang panayam, sinabi ni Consul General Elmer Cato na asahan ng mga Pilipinong botante sa New York at mga katabing lugar nito na makakatanggap sila ng kanilang election packets sa mga susunod na araw. Kasunod na rin ng delivery ng ilang libong mga balota sa post office kamakailan. Sisikapin din aniya nila sa Philippine Consulate General sa New York na makakuha ng mas marami pang balota para sa mga Pilipinong botante doon sa mga susunod na araw sa kabila na rin ng delay sa arrival ng mga election materials. Kahit pa aniya maging sila ay kulang na rin sa tulog at pagod na rin, ay patuloy naman din nilang gagampanan ang kanilang election duties, kaya umaasa sila na mapagbibigyan ang apela nilang pag-unawa sa kasalukuyang sitwasyon. Magugunita na April 10 nang magsimula ang overseas
overseas absentee voting, pero ang mga botante sa Northeast ng Amerika ay hindi nakaboto sa araw na iyon dahil na rin sa delay sa delivery ng mga election paraphernalias. April 11 na nang matanggap naman ng Philippine Consulate sa May, New York ang mga vote counting machines at iba pang election paraphernalia na gagamitin kaugnay sa 2022 elections. Pinaiimbestigaan sa Kamara ng ilang mambabatas ang anilay disorganized voting system sa ibang mga bansa sa unang araw yan ng overseas absentee voting para sa 2022 elections. Inihain ni na Representative Carlos E. Sagani Zarate, Eufemia Culyamat at Ferdinand Gaite ang House Resolution No. 2554 para paimbestigahan sa House Committee on Suffrage and Electoral Reforms na silipin ang mga reklamo ng mga botante sa ibang bansa, kabilang na ang kakulangan sa vote counting machines. Tinukli naman ito ang sitwasyon sa Hong Kong kung saan ilang libo mga botante ang hindi na-accommodate sa unang araw yan ng overseas absentee voting dahil 5 VCMs lamang ang available mula sa Commission on Elections. Kung mas marami sanang VCMs ang naipadala ng COMELEC sa Hong Kong, naging mas mabilis din sana ang voting process at hindi rin gaanong mahaba ang pila. Bukod dito, dapat na konsidera rin ang iba pang mga hakbang tulad ng pag-schedule sa mga botante at palawigin ang voting hours. Bukod sa kulang ang bilang ng VCM, sinabi rin ng mga mambabatas na mayroong issue sa umano'y pre-shaded na mga baluta na ibinigay sa mga botante. Iginit ng mga kongresistang ito na dapat tiyakin ng Kongreso na walang malawakang disenfranchisement sa overseas absentee voting, kaya marapat lamang na maimbestigahan ang mga puntong kanilang tinukoy. Kaugnay pa rin po sa nalalapit na halalan sa darating na Mayo, ang Philippine National Police aminado namang malaking hamon pa rin sa kanila ang pagsugpo sa vote buying gamit po ang online payment mode. Kaugnay niyan, maki-update tayo sa report ni Bombo Gerald Ulepa. Yes, Bombo Dave, Bombo Jane, todo ngayon itong pagbabantay ng Philippine National Police dito pa rin sa mga areas kung saan ay napaulat, mayroong mga napaulat ng vote buying para pa rin dito sa nalapit na halalan at 20 days na lang bago ang eleksyon sa May 9. Una rito, aminado itong PNP na dahil pa rin sa paggamit nitong online payment mode ay madaling lusutan ng ilang politiko maging ng mga supporters itong pagbili ng boto. Ayon kay PNP Director for Operations Chief Police Major General Val De Leon, mahigpit umano ang utos ngayon sa kanila ni PNP Chief Leonardo Carlos sa lahat ng unit commanders na agad rumisponde kung may napapaulat na vote buying sa isang lugar. Sa ngayon ay mayroon na raw silang ulat na natanggap kaugnay pa rin ng vote buying, pero patuloy pa rin itong kanilang isinasagawang verification. Dahil sa paggamit naman ng electronic payment ay sisikapin daw nilang alamin itong money trail o yung pinagmumulana ng bayaran. Ang PNP ay kasama nga dito sa Task Force kontra Bigay na binuo ng Commission on Elections na naatasang magbantay pa rin dito sa vote buying. Kasama dyan ang DILG, ang Department of Justice, maging ng National Bureau of Investigation. As of now, ayon naman sa COMELEC, ay mayroong at least 2 na naihain na kaso ng vote buying at yan ay naganap pa rin dyan sa Quezon City at sa ngayon ay patuloy na iniimbestigahan yung iba pang mga kaso ng vote buying nagaganap sa iba't ibang panig pa rin ng ating bansa sa nalalapit na halalan. Bombo Dave, Bombo J. Bombo Gerald, yung 2 reklamo na naihain o natanggap na ng Commission on Elections, ito ba ay patungkol dito sa mahigpit na binabantayan ng pulisya sa kasalukuyan na online vote buying, Bombo Gerald, o ito yung parang kadalasan yung sa mga nakalipas na taon na hindi naman maitatanggi na talagang idinadaan pa sa mga sobre, Bombo Gerald? Oo, hindi naman nabanggit ng COMELEC kung paano nangyari itong vote buying na to, Bombo Dave. Pero yan yung kanilang iniimbestigahan. Kanina sa pagtatanong-tanong natin dito, medyo sensitibo kasi yung issue. Ayaw magpa-interview ng mga nakapanayam natin dito kanina about dito sa vote buying. Dahil yung na-interview natin kanina, tinanong ko kung mayroon siyang electronic mode of payment. Kagaya na lamang nung ginagamit ng iba, yung sikat ngayon na GCash, ay sinabi niyang wala daw siyang ganun. So, yung iba kasi imposibleng mayroong ganyan, lalong-lalo na yung
mga senior citizens or yung mga ibang botante na walang access masyado sa internet. So malamang yung iba ay nagagamit pa rin, tama yung sinasabi mo kanina, yung usual na sinasabi noon na inilalagay sa mga sobre kapag nagkaroon ng bayaran dito pa rin sa mga botante na yung politiko yung nagbabayad at kung gustong makabili ng boto ay dinadaan sa ganyang paraan, Bombo Dave. Bombo Gerald, I'm just curious, paano ba ginagawa ng PNP at nung iba pang mga kasamahan nila ng mga otoridad yung ginagawa nilang pagbabantay laban sa mga online na vote buying na ito? Kasi unlike doon sa mga nakasanayan sa mga nakalipas na taon na may mga nagrereklamo na kukuhanan nila ng video, ng picture na may talagang inaabot sa mga botante. Pero dahil dito online nga, paano yung magiging sistema o yung magiging diskarte ng mga otoridad para upang sa gayon yung nababanggit mo matunton yung money trail, Bombo Gerald? Medyo madugo ito, Bombo Dave, dahil electronic, pero magre-rely usually yung PNP maging ng mga COMELEC dito sa mga reklamong ipapadala ng mga botante ng ating taong bayan, dahil hinimok na rin ng COMELEC maging ng PNP doon sa mga nakakakita ng ganyang mga aktibidad na i-report itong kanilang nalalaman dito pa rin sa mga otoridad ng sa gayon ay agad money trail na tinatawag nila, yung pagtunton kung saan nanggaling yung pera. Yan yung madugong part, kaya aminado itong PNP na talagang mahirap matunton itong pinagmulan ng vote buying sa ngayon dahil electronic na, hindi kagaya dati. Kaya naman doble ngayon yung pagsisikap ng PNP para matunton. So yung panawagan nila ay talagang i-report ng ating mga kababayan kung meron silang nalalaman at idadaan yan dito sa mga forensic expert ng PNP maging ng NBI para malaman kung saan nanggaling electronically itong mga pera na ito, dahil kung sakaling mayroong mga proof ay matutuntun niya sa pamamagitan ng forensic examination dito sa mga cellphone numbers na pinanggalingan ng pera, dahil kailangan naman ng cellphone number ngayon kapag nagpadala ng pera through electronic devices sa Bombo Dave. Talagang madugo pala yung validation na kailangan gawin dito ng mga otoridad. Anyway, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald di ulit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Humingi ng paumanhin si presidential candidate at dating Defense Secretary Norberto Gonzales kay Vice President Leni Robredo. Ito'y may kaugnayan sa kontrobersyal na press conference na ipinatawag nila Nina Manila Mayor Isko Moreno at Senator Ping Lacson noong Easter Sunday. Sa naturang pulong balitaan, nanawagan si Moreno kay Robredo na umatras na lamang sa pagtakbo sa pagkapangulo. Ideya na uncomfortable para kay Gonzales. Binigyan din ni Gonzales na hindi siya anti-Robredo at sinabi rin ang Vice Presidente ang siyang mayroong hawak ng best chance para hamunin si dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na siyang nangunguna naman sa mga front runners sa survey. Nauna nang dumistansya si Lacson sa panawagan ni Moreno kay Robredo na umatras na lang sa presidential race. Samantala, ang Department of Interior and Local Government o DILG maglalabas na rin ng warning laban sa Malaya Local Government doon po sa May Aklan dahil sa napakaraming tao na pinayagang makapasok sa Boracay noong Holy Week. Yan at iba pang balita sa ating pagpapatuloy. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang NBI, mga kabombo at ka-Star Nation, natuklasan na abay kumalat na raw sa internet ang ilang impormasyon na nakuha ng tauhan ng Smartmatic. Nakatutok sa balitang yan si Bombo Dennis Hamito. Naniniwala ang National Bureau of Investigation na kumalat ng ilang impormasyon na nakuha ng Ricardo o a certain Ricardo na siyang sinasabing nagpakalat ng mga impormasyon mula dun sa nakuha na data
dyan sa election preparation, particular na dun sa Smartmatic. Lumalabas dito sa pagsisiyasat ng National Bureau of Investigation, yan ay siniwalat sa nagpapatuloy na pagdinig dito sa Senado na may iba pang mga personalidad na kasabwat itong suspect na nagpakalat nga ng naturang impormasyon. At kapalit nito ay malaking halaga din ng salapi. At kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pagsasalaysay ni Attorney Victor Lorenzo, ang head ng NBI Anti-Cybercrime Division. In August 9, Argana was hired by Smartmatic, and November 20, he was deployed at the Comelec warehouse to run some tests with the automated election system. Smartmatic already detected some unusual behavior as to their logs or the traffic in their system. January 9 detects unusual traffic in their system using VPN logs downloads and were traced to the former employee of Smartmatic. A Facebook group uploads pictures of files allegedly taken from Smartmatic. January 28, XOX sends another email demanding that the former talk privately and threatening to release the public the worst documents and files. Smartmatic chooses not to speak with the group. February 2, Argana, the former employee, goes to NBI CCD office. That was the time when he admitted being promised monetary consideration in exchange for the access. Yan ang bahagi ng salaysay nitong si NBI Anti-Cybercrime Division Head, Attorney Victor Lorenzo. Ang sinasabi niya rito, yung si Ricardo na siyang suspect dito, Bombo Dave, sa naturang pangyayari, si Ricardo Argana. At lumalabas na sa naturang data ay may kapalit palang halaga. Yung isiniwalat ay may amount na binabanggit na sa 300,000, pero may mga individual pang napagpasahan ng naturang impormasyon. Kaya lumalabas na ito'y kumakalat na sa pamamagitan ng internet. Yun nga lang ay hindi matiyak ng NBI pa kung sino yung gumagamit ng naturang data, lalo't ito'y hindi naman direkta tungkol sa bilang ng boto. Dahil wala pa, hindi pa nagaganap ang 2022 elections, pero duda sila sa purpose ng naturang mga hakbang, Bombo Dave. Bombo Dennis, nakakatakot at nakakabahala itong pagkalat nga, no, yung nakita na ngayon ng NBI na pagkalat ng mga impormasyon na nakuha nung taga Smartmatic na ito. Pero ano daw ba yung magiging implikasyon nito, Bombo Dennis, sa nalalapit na halalan? Kasi binabanggit mo, wala pa naman botohan, pero personal information kasi yun, Bombo Dennis, ng mga botante. Yun nga, Bombo Dave. So ang ginagawa ngayon ng National Bureau of Investigation ay tinitiyak nila na ito'y mahadlangan na yung posible pang pagkalat ng iba pang mga data at may garantiya naman dito ang poll body na hindi ito yung data na mula sa kanila. Kaya hindi ito pagmumulan ng dayaan sa eleksyon o kung ano paman. Kaya lang, syempre, kinakailangan ang anumang nag-leak na impormasyon ay agad masawata yung pagkalat nito. Lalo't hindi natin alam kung anong mga purpose yung kanilang paggagamitan. Ito'y kinuha sa pamamagitan ng illegal na hakbang, kaya posible na ito'y gagamitin din sa illegal na pamamaraan at pagkakakitaan. Kasi may sinasabi nga, kapalit na halaga para dito sa, kumbaga, kapalit ng naturang isisiwalat na impormasyon. Yung lokasyon, Bombo Dennis, nung a certain Ricardo na ito mula sa Smartmatic, natunto na ba ito sa kasalukuyan, Bombo Dennis? Sa ngayon ay hawak na ito ng National Bureau of Investigation at kanilang kinukunan ng mga impormasyon. Siyempre, hindi naman agad-agad masiwalat ito. Ang ginagawa nila ay kinukumpara nila dun sa data na nakuha. No? Itong si Ricardo Argana ay na-trace na ito at sinisecure na nga yung mga impormasyon pa na posibleng napadalhan. Lalo't may mga sinasabi nga si Attorney Vic Lorenzo na mga grupo ng hackers yung napagbigyan ng data. So yan yung ilan pang mga inaalam kung ano magiging takbo pa ng naturang usapin. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Makakatanggap ng warning mula sa Department of Tourism o DOT ang lokal na pamahalaan ng Malay Aklan matapos na lumagpas sa carrying capacity ng Boracay Island ang mga turistang pinayagang makapasok sa naturang isla noong Holy Week. Ayon kay Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, si Department of Interior and Local Government o DILG Secretary Eduardo Anyo na ang siyang maglalabas ng naturang warning. Bago aniya na nagkaroon ng pandemya, sinabi ni Puyat na nagbibigay na sila ng carrying capacity sa pamamagitan ng Boracay Interagency Task Force. Ang carrying capacity aniya dapat ng Boracay Island ay nasa 19,000 lamang, pero noong Holy Week ay pumalo na ito sa 21,000 hanggang 22,000. Kahapon, April 18, nanawagan din ang Department of Tourism sa mga otoridad na aksyonan na ang breach na ito. Inabisuhan din nila ang Department of Interior and Local Government pati na rin ang DENR sa issue na ito at hinimok na kumilos na sa lalong madaling panahon upang sa gayon ay hindi na ito mauulit pa sa susunod. Samantala naman, nakakita ang Department of Health ng pagtaas sa dengue cases sa Cordillera Administrative Region at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, bukod pa sa ibang pang mga rehiyon na nauna nang iniulat na mayroong increase sa dengue cases. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, mahigpit nilang binabantayan ngayon ang sitwasyon sa naturang mga lugar, kasunod yan ng bagyang pagtaas sa mga naitalang dengue cases kamakailan. Noong nakaraang linggo, sinabi ni Vergere na nakakita rin sila ng pagtaas ng dengue infection sa Zamboanga Peninsula, Cagayan Valley, Western Visayas at Davao Region. Pero binigyan din niya na sa kabila nito, ang weekly reported dengue cases sa buong bansa ngayong taon ay mananatiling mas mababa naman kumpara sa naitala noong 2021. April 8 na magdeklara ang Zamboanga City ng dengue outbreak matapos na sumirit sa 893 ang kaso sa kanila, kabilang na ang 11 nasawi mula noong Enero hanggang Abril 2. Kaya naman hinimok ni Vergere ang publiko na sundin ang 4S o ang search and destroy mosquito breeding sites, self-protection measures, seek early consultation of symptoms at support spraying o fogging para maiwasan ang outbreak sa hinaharap. Samantala, ang Pilipinas kinilala naman ng G20 sa pagbabakuna ayon kay Secretary Galvez. Maki-update tayo sa report ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Day, Bombo J, nasa harapan tayo ngayon mismo sa tanggapan ng Department of Health dito sa Santa Cruz, Maynila. At ang DOH ang nangunang pamahalaan o ahensya ng pamahalaan sa pagsagawa ng pagbabakuna sa ating mga kababayan laban sa COVID-19. At sa ngayon nga ay umaabot na sa nasa 60% ng buong populasyon ng Pilipinas ang fully vaccinated. Bagamat may mga ilan pang mga LGU o mga bayan sa ating bansa ang wala pa sa 50% dahil nga sa kung mayroong pagkulang sa bakuna ay mayroon naman yung mga tatawag na hesitancy o pagtanggi ng ating mga kababayan. Pero masaya ibinalita naman ni Secretary Carlito Galvez Jr. ang tinaguriang vaccine czar na kinikilala, pinupuri ng G20. Ito yung grupo ng mga pinakamamayaman at pinakamakapangyarihang bansa sa buong mundo, ang Pilipinas. Dahil nga daw sa kanilang o ginagawang kampanya ng Pilipinas sa pagbabakuna. Kung noong una raw ay medyo matumal ang pagdating ng mga bakuna, pero eventually dahil sa pagpupursige ng ating gobyerno ay nakakuha tayo ng sapat para sa ating mga kababayan. Narito ang bahagi ng pahayag ni Secretary Galvez. Sir, maganda rin balita na yung G20, ito po yung big economies ng 20 countries. They acknowledge po that the Philippines is an example country in the acceleration of the vaccine deployment. Nakikita po natin, na-cite po dito na despite the challenges that we had, na napakababa po ng ating coverage at saka tinatawag na napakababa ng ating supply during the early stages. But we were able to accelerate itong vaccination po natin. Nakita na sinasabi na we were able to remove, to increase the coverage, yung mga obstacles na nakikita natin at alam natin na marami tayong obstacles sa nangyari nung magkaroon tayo ng misa po sa Degbaxia. Ito po napakalaki pong karangalan sa Pilipinas kasi ito po napakalaking evaluations ng UNICEF, Gavi, and the international community na nilalagay ang Pilipinas na isang ehemplo in terms of reducing vaccine hesitancy and increasing demand for COVID-19 vaccination, including the risk communication and
community engagement. Ito po, nagpapasalamat po tayo sa ating mga LGUs, kay DILG, sa ating mga CONGs. Gusto namin pasalamatan si Sec Martin, ang ating PCOO, na talagang tuloy-tuloy po ang pagde-deliver ng information and education sa ating mga kababayan. Yan ang bahagi Secretary Galvez, live mula sa tanggapan ng Department of Health sa Santa Cruz, Maynila. Bombo Raymond Tinaso nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Oras sa Pilipinas, alas 12:23 na ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Samantala, ang National Housing Authority o NHA nakahanda na sa pagbibigay ng permanent housing project para sa mga biktima ng landslides doon po sa Leyte kaugnay ng pananalasa ng bagyong Agaton. Kaugnay niyan, may update ang Bombo Radio Tacloban. Nakahanda na ang National Housing Authority o NHA Regional Office 8 para sa pagpapatayo ng permanent housing project para sa mga biktima ng malawakang landslide sa bahagi ng Baybay City at Abuyog, Leyte sa kasagsagan ng pananalasa ng bagyong Agaton. Una nito dahil sa halos ma-wipe out ng landslides ang ilang mga barangay sa nasabing mga lugar ay wala nang babalikang mga tirahan ang mga biktima na sa ngayon ay nananatili pa rin sa mga evacuation centers at mga ospital. Ayon kay Engineer Constancio Anteniero, Regional Manager ng NHA 8, sa ngayon ay patuloy ang kanilang pagkipag-ugnayan sa Office of Civil Defense o OCD Regional Office 8 upang matukoy ang kabuuang bilang ng mga pamilya na magiging benepisaryo o mabibigyan ng pabahay. Sa ngayon rin ay mayroon ng identified sites ang Abuyog at Baybay City na pagtatayuan ng nasabing housing project, pero kailangan pa itong suriin ng DENR, MGB at FIVOX upang masigurong ligtas ang mga lugar para sa mga benepisaryo ng nasabing pabahay. Habang hinihintay pa ang nasabing permanent relocation para sa mga survivors, bibigyan ng mga ito ng temporary housing o shelters ng OCD at ng kanilang mga LGUs. For coordination meeting with the Office of the Civil Defense, NHA is committed to implement the permanent housing program, like what we did in the Yolanda. This is really intended for the landslide affected families, both for the LGUs of Baybay and Abuyog. Now, as of now, we are still coordinating with the Office of the Civil Defense because we have an official endorsement from them up to how many houses are we going to build relative to the incident that happened, yung mga qualified beneficiaries na bibigyan natin ng pabahay. Ang bahagi na pagpaniyam ng Bombo Radio Tacloban kay Engineer Constancio Anteniero, ang Regional Manager ng NHA Regional Office 8. Samantala, ipinahayag naman ni Abuyog Leyte Mayor Limuel Jean Traya na tinitingnang dahilan nila sa ngayon sa mga nangyaring landslide sa kanilang lugar ang pagkadistorbo ng bundok o bukid dahil sa ginagawang bagong kalsada malapit dito. Ipinangako naman ito na mabibigyan ng karampatang tulong ang mga biktima sa kanilang bayan. At yan ang balita mula sa Bombo Radio Tacloban, Bombo Entersenyo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo. Pasintabi naman sa mga kumakain sa oras na ito dahil doon sa may Zamboanga, 4 na pamilya o miyembro ng pamilya sa Zamboanga del Sur abay brutal na pinaslang ng hindi pa nakikilalang suspect. May detalyang Star FM Zamboanga. Natagpuang wala ng buhay ang 4 na miyembro ng pamilya matapos umanong gilitan sa leeg ang mga ito ng hindi pa nakikilalang mga sospek sa Purok 3, Barangay New Katipunan, Midsalip, Zamboanga del Sur. Sa inisyal na investigasyon ay brutal umanong sinapit ng 4 na mga biktima sa ginawang krimen ng mga sospek. Kinilala mga biktima bilang sina Lolifer Zamora Udarbe, 33 anyos, Julieta Arapon Aligo, 26 anyos, Elna Udarbe, 7 anyos at Eljun Udarbe, 5 anyos na pawang residente ng nasabing bayan. Umanong isang nagngangalang Mario Baliaw ang tumawag sa tanggapan ng pulisya upang ipaalam ang nasabing pangyayari na agad namang nirespondihan ng mga otoridad. Nadiskubre na lamang ng mga otoridad ang mga gutay-gutay na katawan ng mag-anak na halos maghiwalay ng ulo ng magkakapatid at ina habang putol naman ang ulo ng ama. Sa ngayon ay nagpapatuloy ang investigasyon ng Midsalip Municipal Police Station sa brutal na pagpatay sa mga biktima. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng 93.9
Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Barbie nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country. Basta Radyo Bombo! Bombo Sports News. Abanse na ng 2 panalo ang Philadelphia Sixers matapos na muling itumba ang Toronto Raptors sa score na 112-97 sa Game 2 ng first round ng NBA Playoffs. Muling dinumina ng Sixers big man at MVP finalist na si Joel Embiid ang laro nang magbuhos ito ng 31 points at 11 rebounds. Umabot pa sa 27 points ang kalamangan ng Sixers na tinangkang habulin ng Raptors pero kinapos naman sa huli. Ang Game 3 ay gagawin sa home court ng Toronto sa darating na araw ng Huwebes. Sa iba pang mga laro, ginulat naman ng Dallas Mavericks ang Utah Jazz nang masilat sa score na 110-104. Dahil dito tabla na ang serye sa tig-isang panalo. Pinahiya pa ng Mavericks ang Utah Jazz dahil wala ang kanilang all-star na si Luka Doncic, bunsod naman ng injury nito. Nagpaulan pa ang Mavericks ng playoff record na 22 na mga 3-pointers. Bumida sa panalo ng Dallas si Jalen Brunson na kumamada ng career high na 41 points. At ang Game 3 naman ay gagawin sa teritoryo ng Utah Jazz sa darating na Biyernes. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kabuuan ng ating pagbabalita. Balikan ko lamang ang ating mga headlines. Ang Philippine National Police aminadong malaking hamon pa rin ang pagsugpo sa vote buying gamit ang online payment mode. Ang NBI naman natuklasang kumalat na sa internet ang ilang impormasyong nakuha ng tauhan ng Smartmatic, issue ng bayad para sa pagnanakaw ng data lalong tumibay. Samantala, dengue cases naman sa Cordillera Administrative Region at BARMM nakitaan ng Department of Health ng pagtaas. Ang National Housing Authority nakahanda na sa pagbibigay ng permanent housing project para sa mga biktima ng landslide sa Leyte. Bagong gawang kalsada naman tinitingnan ng dahilan sa pagguho ng lupa doon sa Abuyog. 4 na miyembro ng isang pamilya sa may Zamboanga del Sur brutal na pinaslang ng hindi pa nakikilalang sospek. Sa ating international news, Russian President Putin binigyan ng honorary title ang mga Russian troops na inaakusahang responsable sa war crimes sa Ukraine. At para naman sa ating sports balita, Philadelphia Sixers abanse na sa 2 panalo laban sa Raptors habang ang Dallas Mavericks naitabla ang serye laban sa Utah Jazz. At live nationwide, worldwide mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buno. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Radio Bombo! Pabalik na may kabiyanan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto, 33 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. Bago lang nyo nabatian ang Bombo News Center para sa ito na Bombo Network News. Sa ito nga pagbalik banwa, sa nasiling ko na kagina, ipapitan natin to sa patrol ang shopping area para nga lantaon natin ang mga ginaobraman itong dalan. Garabi ang obrahan sa dalan subong. Siling sa iban. Siya ba daw time daw mayo maning may eleksyon no kay daw sa kuobrahan sa dalan. Oo, basi natabuan lang o kon basi hungod man. Daw nga subong gin pa waswasan pa obrang dalan kay chimpo eleksyon, no? Ti kumagamo na nga nagatahom ang dalan kung magchimpo eleksyon nami siguro nga may eleksyon permi. Natabuan na siguro. Ipamangkot naton sa kuan sa aton nga DPWH
kung matuod ba lang sa subong gid ba ni nakaschedule ang trabaho sa sinada nga area o kung base isang dapat sa nagligad pa ni galing kay gin na timing lang gid subong nga election period kag nagasako ang pag-obrahan sa dalan. Okay, this time mga kabyanan, balikan nato na karon dugay-dugay daw ang report sa patrol pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga Paradyo Bumbo. Pabalik na mga kabanan sa tunang pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. 42 minutos na nakiligad sa tag ng alas 12. This time mga kabayanan, balikan natin ang patrol upon sa kay Bumbo Franz Andro Burgos. Siguro naman natin ang area sa shopping Banwa, ang mga dalan diri nga ginpang buka ka ginaubra naman subong. Pero sa akon nga pagkaintindi sa nagligad pa nga mga wala pa ganit pandemic mo or pag pandemic in 2020. Do mga ginabubuan na ding dalan. Why sila mag full blast sa ilang operation sa ilang pagkayo sa dalan? Anay subong daw nagaginutok lang ang dalan Banwa. May mga heavy equipment, may mga nagabuhos ang simento, ang mga salakyan daw nagasala-salaman kundi maagi kay tungod nga double time ang pag-ubra nila subong. Kung alin pa lang sang una gin sugura na nabuhos kang kontraktor, subong guro tapos na. Tanaw na ito, nabi kung ano kadasig ang pag-ubra sang siling mga kontraktor sa dalan. Sa Piyak Linya, Bumbo, Franz Andro Burgos. Please come in. Bumbo dan live kita diri subong sa dalan Lupisayda, no? Sa may shopping area, which is subong may mga ginabungkal naman diri nga dalan, no? Makita diri nato subong hapon na may mga heavy equipment diri as of now, no? Ang presensya sa mga heavy equipment arin diri subong sa sining nga dalan sa dalan Lupisayda, Bumbo dan. Kubali dalan Lupisay na kasubong. Oo, dalan Lupisay na ni, no? Okay. Panulo ni sa may Bumbo Andro. public market nga dalan. Bumbo Andro. Kita subong nagatubang Bumbo dan kay sa likod naton
may dalan dito nga actually na simentohan atong dalan nga nabungkal. No, kay sa nagliga dito nalabyan man Sa may hilado? sa mga gina-construct bala. No, nga makita to naton nga gid no. Ginbungkal kay do medyo palong bala. No, pero galing po budan tubong arana no na puno na sa mga semento. Matang sa diri nga dalan nga ginatindugan naton sa may dalan sa Pisay Nugget. Amo naman ning bago diri nga ginbungkal sa may ang ining nga dalan ng direksyon diri po budan sa may parte pabukid sa nga direksyon. Sa may tiyak nga lane po budan sa may nawala ni kabahay sa lane ang ginbago naman diri nga ginbungkal sa imato sa tabok sa piyak ning nga Center Island. May dalan man tubong budan nga ginbungkal no pero subong hapon why siya dire no so gina-construct pala kay bungbudan so sa mga taga dire dito kung gabi malandis na ko na nag-start sa ilan nga construction kay para hindi magkurubong budan makompromiso bala ang traffic kay kay dire man din nagalalabay man ang iban mo no so ano man itan nga dalan dire bungbudan is accessible kin man sa tanan may nga dalan pero galing kay ano dun kay because nga ang pag-construct ng dalan so giningagaw man no so kalabagit bungbudan sa dalan doon dire nga din no naging pang-backpack unlike dito sa may South Road no sa Bacolod South Road kung comparar dire sa may dalan ng Pisay na no so kalaw dito actually ng mga lanes sa dalan ang pangbungkal specifically sa dire nga dalan Bobodan Bumbo Andro pagkakita ko sa dalan nakagi ko dra daw ang mga buho subong daw ready na parang kalkalon hasta na gina dito sa may Burgos Public Cemetery. Amugid, exacto gid. No, makita diri naton mo budan ang right ang Piaka Lane. Kung sumayon man imong budan, usuyon man ti hasta gini dito para kadto sa may Bacol sa Burgos Public Cemetery, no? Sa may crossing na nadrablabong budan sa may ginatawag lang nila nga Baga Patio. Doon lapit na lang kinada maglabot ang ining nga mga dalay nga gintang backpack. So ang traffic dire ibang budan the medyo slow ang lakas sa traffic especially sa muling mga iloras kay because sa Piaka Lane kabalo naman kita saan mo budan nga isa mala na di ka lane so mo kita na kita na ka lane ang diri nga dalan no so ang mga sakyan padulong sa may norte nga direksyon the medyo hinay panglakaton because ang Piaka Lane ginbackpack naman kung ginguba pero ang north nga direksyon nga mga biyahe ng mga sarakyan mga papaprivado man kung mapapapubliko amo ni pong budan subong do same din ang sitwasyon sa piyak-piyak ng mga dalan especially sa sini nga areas no sa may shopping no pakadto ni actually pong budan pa Libertad no ang ini nga dalan pong budan. So pero ang importante nga may nakita ka mo dra nga mga porsyon nga nagapatimaan nga mga bag-o nga mga buhos nga simento. So far pong budan ito sa piyak yan no magpa sa may likod sa may norte tubang mo bala sang triangle bongbudan kaya mo na naging backpack nga dalan simitado naman pero sa may paubos na pakadto na pala sa may Burgos Public Cemetery amo naman ito bongbudan ang siguran backpack kaya amo naman ito siguro bago naman nga kalayuho no at sa previous to ya sa naglingkad bongbudan do fully concrete na to ya kasi na doon na humana at sa piyak naman may ari naman no pag una madri pa sa may mga pa-north nga direksyon okay na yung bongbudan ang pastor naman amo naman ni ang ginasuguran sa backpack o kung ang i-reconstruct ng mga dalan bongbudan. So, doon may ara pag ginaobra sa subong sa may hilado? Sa may hilado, yes, correct. No? Actually, may ara man dito. Actually, bongbudan, dito, bisa din na kita subong magbalikid ni dito puro na naging na backpack sa dalan. Ang aksyonan sa Bacolod, no? Especially yung mga mayor dalan, balado, do damo isang na under construction ng mga dalanon. Bongbudan, isa na diri, no? I think guro mo ni ang isa sa mga pinaka dako diri sa Bacolod na gina-construct diri sa may area sa dalan ng Pisay na o kung sa may shopping area. Kaya bongbudan ko na kumparar mo dito sa may store nga bahin kag sa kung sa sentro sa Bacolod, bongbudan do ay makikita may nakita diri mismo no sa sa may shopping area diri may pinakadamo ang pang backpack o kung gina-under construct nga mga dalanon bongbudan. Okay, sige. At least no nagasigi-sigi ang pag-ubra aberman kung natuon sila sa election period o kung wala ang importante nga may ginaobra nga dalan kag pasalamatan nato nini ang pagpakayos ang dalan sa syudad sa Bacolod
ang aton lang diri kabay pa nga ang mga kontraktor dasigo nila ang pag-construct. No? Dasigo nila ang pag-construct. Kag kabay pa nga mahuman ini antes mag-eleksyon kay base pagkatapos sa eleksyon bala kag magahinay naman ang agi sang kontraktor. At amo ginadang bantayan no. Pero para sa ila na lang gid manita ni Bumbudan para sa convenience ng tanan nga gawon lang ni kay total this is for public use no. Makahatagi niya sa dugang hasol bala sa especially sa mga drivers kag sa aton nga mga motorista di kung malawigan pa ni Bumbudan pero ilayo lang di ba si maka-cause pa ni isang aksidente dire ang iba dire nga dalan dahil sa may shopping area di medyo madulo man so kung ikaw mismo motorista dabi nga do may kabutayan natin sa pananawan Bumbudan kung gabi ikaw magbiyahe di ba si maka-cause pa ni isang accident. Well, before mag-election, sa Talawig pa man, no? May pila pa ka-dilaw Bumbudan natin sa eleksyon. So, para pa may idiyas, tuturo ni Guro Bumbudan sa pag-obra nila, matapos siguro doon kasi mana, no? Total may, naman no? Doon may natalanan naman na budget in terms sa pag-hatag o kung pag-obra sang mga, hining mga dalan yung pang back Bumbudan. Okay, sige. Salamat gid Bumbo Andrew. Yes, Bumbudan, kag-live diri sa Dalan Lukisay na ini si Bumbo Franz Andrew Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Franz Andrew Burgos. Report direkta dito sa may dalan sang Lupisay na Banwa. Ang dalan nga ginabakbak man sa sini nga mga tinion kag under construction, no? Under construction ang dalan. Kaya ginayngagaw nataymingan lang ni siguro kung sa nama pa inibala kay mo ang siyensya o kung natabuan lang ni siguro yang subong nga bulan giman ang full blast operation sa mga kontraktor sa pagkayo sa mga dalan, no? Kag kung ginasigi-sige na ni obra way gid problema kay matapos ni gilayon kay sa subong nga semana ang aton nga pagtan-aw sa kawaan na syado naka-clear, no? Perti naka-asul ang color sa kalangitan kag daw ang galo masyado lang kaputi nga kanipis mutsi nga noon malawig-lawig na o kung magatayo na gid ang pag-init sa panahon di favorable ini sa mga naga-construct sang dalan kay hindi na masablagan ang ilas ni pagbuhos ang simento kay wala sang mga pagtupa sang ulan. 9 minutos Banwa ang nabilin. Kabagadangan kita sa tagna nga launa. Antes na itong balikan ang pila ka mga dugang nga mga reports gikan sa aton nga mga field reporters. Hoy, congratulations kini sa Kamsi. No, kay isa na ka university, no? Isa na ka university ang Carlos Silado State College, no? Memorial State College, do isa na karon ka universidad. This time mga kabenan, balikan natin ang nanging kontrobersyal kadto kita rin sa patag sa nga politika, nanging kontrobersyal nga press conference ni Isko Moreno nga gintambungan ni Ping Lacson, ni Norberto Gonzales ag ni Tito Soto. Banwa nakaangkon na to sang negatibo nga pananawan sa mga pumuluyo sa bahin sang grupo sang sini nga mga presidential candidates. No, that's why damo nagpanghinaw dayon si Kwan, nabutang sa tirong, no, daw ni perming aton nga termino, nabutang sa tirong si Isko Moreno kay si presidential candidate Panpilo Ping Lacson nagpanghugas dayon sang kamot. Amo naguro nga gintuon gid nila sa Easter Sunday, no, atong press conference kay may mga pagpanghugas dayon sang kamot na dumduman naton si Poncio Pilato ba, no? Nadumduman man naton dayon si Poncio Pilato nga nagapanghugas sang kamot. Wala ako sang sala sa kabuhi sang sining nga tawo. Dali ko diri sang kwan sang tubig, manghugas ako sang akon kamot. Kay wala ako sang kilabtanan kung ano man himuon nyo sa sining nga tawo. Da si Poncio Pilato na
Sila ni Ping Lacson, why siya kung nakilabtanan sila niya. Nadala lang ito sa emotion si Isko Moreno. Why ito na namon niya, why ito sa amon niya hinambalan? Nga panawagan niya sa kay Vice President Leni Robredo nga mag-atras sa pagpanagan bilang presidente. Why kuno sa ila ginistoryahan? Pero tanawan niyo bala sa video banwa? Sa press conference ni Isko Moreno, may ginabasa siya nga statement. Di may ginabasa sa statement, kaga ang statement na halin sila tan may arasang paghando sa grupo ni Isko Moreno or sa mga kupdanan niya nga mga presidential aspirants nga naghando na yan amo na ang ipahayag. Ginbasa man lang to ganin ni Isko Moreno, di man to yang sila nga nag-impromptu speech to si Isko Moreno, kay ginbasa niya gani mo. Di nagpanginwala si Ping Lacson. Siya wala ko sang kahilabtanan. Nakibut ako, daway niya namo na istoryahan. Subong mga kabyanan, si Norberto Gonzales, nagpagwa man sang iyang statement. Baw si Norberto Gonzales, naghingagaw siya, panghayo pasensya. Nagpanghayo pasensya mga kabyanan si Norberto Gonzales. Pero sa pamatyagan nyo yun, banwa, masave pa nila ang ilang nga nangin aksyon sa ilang nga nangin tikang sa pagpatawag sang press conference kapag panawagan sa atras si Vice President Leni Robredo sa pagpalagan bilang presidente. Siling ni Norberto Gonzales, iyang statement banwa, no? Siling niya, if you meet the Vice President, tell her I'm sorry. Yes, I'm apologizing to her because what we need is something better after the elections. I was not comfortable there. Wala sa usapan. There was no agreement whatsoever to ask someone to withdraw. Si Mayor Isko medyo natangay siguro sa sentiment. Oh, wala na. Tapos na si ayo. Dogin putang nila sa tirong si Isko Moreno. Ginimo nila tapalan niya kagin birabirahan katagod-dagod. No? Gintadtad nila si Isko Moreno, ginimo nila tapalan, no? Sila ni Norberto Gonzales ya kung makita nyo man si Vice President, hambalon nyo palihog nga, I am sorry. Oh, nagapangayo ako, nag-apologize ako. Yes, I am apologizing to her because what we need is something better. Oh, nagapangayo pasensya si Norberto Gonzales. Pero banwa makita nyo ayan ang sinseridad ni Norberto Gonzales sa iya pagpangayo sang sorry. Nagapangayo sa sang sorry pero nag-apologize siya pero siya gusto lang abi na kunya nga makaangkon sang mas maayo nga presidente. Mas maayo pagid pagkatapos sa eleksyon. Kag sa iya nga pagpati si Vice President Leni Robredo, hindi na siya amo ang ginatanaw ni Gonzales nga maayo nga leader after the election. Ngayo sa pasensya ho pero tinga ang suguon mo pa ya Norberto Gonzales nga suguon mo pa ya ang ibang nga tawo nga basi masumalang si Vice President Leni Robredo kag hambalon mo ya nga hambalon siya nga surigid. Banwa? Tinga hindi na lang ba ikaw Mr. Gonzales? Magambal sa presidente ako sa vice presidente nga I am sorry, no? Para nga makita ginang imong sinseridad, baw nano man. Damo na panghugas ang kamot banwa, no? Matapos nga nanginegatibo nanginegatibo mga kabyanan, ang outcome sa social media nanginegatibo ini isig panghugas kamot ang duwaho ka mga presidential candidates si Ping Lacson kag si Gonzales. May nalang si Manny Pacquiao wala makaabot. Siguro tanda mo ni si Manny Pacquiao mo, may panagupnop guro si Manny Pacquiao mo. No? Basi may nagutik ba lang anghel sa kay Manny Pacquiao? Mayo man kung gisa ako daw reliyoso nga tao, no? Kay kung gisa daw ginagiyahan man mo. Imagine nyo sa itong press conference, kaya ginapaabot siya. Ginbasa na lang ni Isko Moreno ang statement nila ni. Nagambal siya nga, wala pa diri si Manny Pacquiao, upod man ni namon si Manny Pacquiao diri. Pero wala pa siya, coming siya. Basahon ko na lang yung daan ang amon nga statement. No? Natapos na lang press conference, wala kabot si Manny Pacquiao. Kag landong ni Manny Pacquiao, wala kabot. Siguro masing na nagutik nga anghel.
Sa kay Manny Pacquiao, hindi ka tumagkanto. Hindi ka tumagkanto kay Kwani. Imbis nga magkatabang ni Simo, kalaglagan yun eh. Ang imuon ninyo, kalaglagan gina natabo. Pagkatapos na batyagan mga kabyanan, ni Ping Lacson kag ni Gonzales, nga daw kalaglagan ginila, ang natabo, una yang nagpanginwala, nag-deny. Wala labot nga daw Punso Pilato, daw kwan bagid siya. Daw si kwan siya, daw si kung sa kwan pa, daw si Pedro siya nga nag-deny mo. Hindi ko na kilala, sino na si kwan, hindi ko kilala si Kristo. Gindinay niya. Ayo. Tubtub nga nabatian niya pagpamalo sa manok. Tiyan mo na si kwan, amo na si Ping Lacson. Gindinay niya. Way ko yung idea sinimo. Nakibot lang kami nga ginambal yan isko nga kinalan ma-withdraw si Leni Robredo sa iya pagpalagan bilang presidente. Pero mo kagapon mismo, dasig niya si Lacson nga nag-deny, no? Nga way siya sa kilabtanan, way sa si idea. Subong naman Banwa, si Gonzales naman, nagambal niya siya, mangayon ang kusuri sa kay Vice President Leni Robredo. Kung sino man sinyo na makasugata sa kay Leni Robredo, pwede ko hambalay nga surigin. Do ka ngay sila Banwa bla. Pero makita yan naton Banwa ang sinseridad sa sining mga tao. No, way man sa gina pa kamalaot naton pero subong pala makita na naton kung ano ang ila iya nga mga ara sa ila nga mga tagipusoon, sa ila nga pagpadalagan bilang presidente sa pungsod Pilipinas. Nagagawa na ang mga maneuvering nga ginahimo subong samtang nagilapit Banwa ang eleksyon sa Mayo 9. Pila na lang kadlaw, 20 días na lang ang campaign period. May madamo pa siguro posible sa sini nga mga inadlaw sa sunod nga sinimana nga mga posible nga magakalanabo samtang nagahilapit na ang adlaw sang eleksyon. Amo nang bantayan sang aton nga mga pumuluyo kag hindi kita magpadala-dala sa kung ano man ang mga makita naton sa social media, nga mga gina-post dira, i-double checkin naton pirmi. No? Kag hindi kita magpadala-dala sang aton lang yang mga balatyagon. Kilalan updan sang aton yang nga paminsaron, sang aton yang nga utok, ang aton nga tagipusoon para makapili kita sang insakto nga leader pag-abot sa Mayo 9 nga eleksyon. This time mga kabayan, ko naton report di Bumbuan Sindol Surilla, nag-abot ng mga vote counting machine dili sa syudad sa Bacolod kag probinsya nagabot man ko ako makarundugay ang report ni Bombo Dennis Rubica parte sa mga VCM nga inabot na no? Kag preparado na ang tanan, wala na sang may matabo nga postponement pa, wala na sang kun ano nga sa subong may mga ginapagwa naman niya nga mga istorya nga may mga pangsabotahe kuno nga matabo sa tion sa eleksyon. Ay nano nga klase ni man, no? Do gina preempt na nga do gina kondisyon na nga ang mind sang mga butante nga kung sino man ang magadaog daw hindi naton pagpatihan kay may mga pagsabutahe, may mga pagdinayaay nga himuon sa tion sang eleksyon. This time ko na to report ni Bumbuan Sindol Surilla sa Piak Linya. Bumbuan, please come in. Bombodan, tiyara na sa safe nga lugar ang VCM o kung ining vote counting machines nga nag-abot diri sa aton sa syudad sa Bacolod apisar nga Holy Week o kung sang Holy Thursday, to be specific, Bombodan. Sang aga, nag-abot ini sa Breadco Port ining mga vote counting machines and tigin confirm ina sa aton ni Attorney Revo Sorbito. So, hindi man ma-divulge Bombodan syempre kundi nga warehouse kay ina tungod nga para sa security purposes bala Bombodan para ma-secure ining vote counting machines kay naibaruan naton amuning paggagamiton no sa sining pag-isip dira naton igulo Bombodan ang aton nga ano ni gani sinong aton mga ginboto bala no gin-shade naton kung sinong aton yung mga ginboto so dapat safe gid ina Bombodan, no? So, suno kay Attorney Revo Sorbito, nahibaluan naton again, 415 ini ka mga vote counting machines Bombodan. Kag may isa ka laptop, no? Nga para man sa gihapon sa patigayunon nga Mayo 9 nga eleksyon. So, syempre, Bombodan, nahibaluan man naton sa dugang nga pagpahayag ni Attorney Sorbito nga
ang vote counting machines amo ning nagapahapos no sang dalagan sang piniliay kay mantis yara ang kita subong sa computer age naman gid kita ya bombodan. Unlike before ya nga tiga kahon pa ta mag-isip tamaan pa na ya bombodan di ba dugay ang hulatay subong ya nang ganin ni Attorney Sorbito basta wala lang niya sang aberya, wala lang sang technical problems as early as 2 a.m. no. The following morning, bombodan, may baruan ta ng resulta. Basta waay lang yung aberya. Kasi naka-witness na kita sini bombodan sa mga previous election, debla? Ining ginagamit nga VCM or ang ining counting machine, no? So, syempre, hindi man na malipod manigar, halin pa man sang una sa pagsugod sini, may mga tao nga nag-doubt bombodan sa transparency sining BCM. Pero nga ba ganin ni Attorney Sorbito, ate, hindi man na nila mapunggan bombodan, may mga tao nga magduda sina. Basta sila ya sa COMELEC, gahimo sang tanan yung pamaagi, transparent sila bombodan, para, siyempre, ang mga nga malikawan, ang mga dinayaay, nga mga ginahambal bala bombodan. So, that is why nga may full trust and confidence man ni sila sa sining mga equipments nga ila sining nga ginagamit sa sining palabuton nga Mayo 9 nga piniliay. So bombodan pamatiyan ta ang dugang nga pagpahayag kag kumpirmasyon ni Bacolod COMELEC Head Attorney Revo Sorbito. No? Yes, sa warehouse. Ang for Bacolod is 450. Aside from this BCM, ano pang nag-alabot, Attorney, sang Huwebes Santo? Nag-abot ang aton nga CCS kit, aton nga consolidating and canvassing system ng nga laptop. Okay. Para sa canvassing, isama na nakabilo. Pila ka Attorney? Isa lang. Isa, okay. Isa lang. And then? Kada municipality, isa na. Oo. Okay. So kung vote counting machine, Attorney, ang aton gamiton, di ba ang results na Attorney, just like sa previous election, dasig lang, no? Yes, kung pagka-feed na sang ballots, kaya kundi automatic ginaisip na sa VCN. Oo. Then after the voting, pag-transmit siya from the precinct, diretso na sa canvassing sa city. Center. Oo. Okay. So meaning, unlike before Attorney, nga dugapilahan pa ka adlaw, subong niya, mga more or less, pila ang resulta, gani, ano nakadasig Attorney, may baluan, like local. Well, kung wala lang yung problema, kung wala lang yung problema, no? Ideal setting lang gidya. Dasig lang within the, siguro, experience ko sa iba nga cities. No, usually yung mga 1 o'clock, 2 o'clock, pinatapos na yan. Sang kaagahon? Canvas, yes. So. Basta wala lang yung problema. Barring any technical problems na rin na-consider mo. So, ideal mga 1 o'clock or 2 o'clock in the morning tapos na sa ang canvassing ta. So yes. I hope na that will happen. Gani man. Actually, anong kalabanan ng mga technical problem like sa mga na-encounter sa previous nga election? Well, number 1, maguba ang mag-malfunction ng VCM. Okay. No, ikadua, mag-malfunction na itong SD card. No? Ang wala na, ang atong possible na matabo. Worst case scenario kaya. Okay. Attorney, mayara ginaya, syempre hindi ginaya malikawan, may mga comment ginaya when it comes to transparency, especially kung ang VCM, iban may fear nga amon na siya subject sa pwede base nga iban ginambal base may daya or something like that. Kamu sa COMELEC, anong gusto niyo ihambal sina sa mga botante, sa mga pumuluyo? Well, it's ever since we started the automated elections, no, in 2010, it's a matter of faith, no, faith sa machines, no. This were tested, actually, and yung function din pang check nga andar, and at the same time, before elections, may kasi final testing and sealing that is open to the public, no, para makita nila sa testing and sealing ka, mag-vote, mayara na elections mo, mag-vote ka na, nataw mo kung sakto ang isip sang machine sa imong boto, kung sakto ang pag-total niya, kung sakto ang print out na results, and then thereafter, i-re-zero na siya ang machine to show to the public na why na siya unod
why ang memory niya is wala unod until mag-abri na ang elections sa May 9. No? So, grabe ang atong nga pag-check, pag-preparar sa masinta, not only by COMELEC, but as witness ng mga independent na stakeholders. No? So, it's a matter of having faith sa machines. Like, for example, makadto ka sa department store, bakal ka gani calculator, wala mo na check. Di ba? Pagka suma mo da, pati ka man gani kung ano gani na resulta. Di ba? Because you have faith na sakto na siya. No ba? So, kung kung you have doubts, mga doubters siya, no explanation, no, is sufficient para na sila. No? But kami sa COMELEC, we have always been saying na always the elections no is atong pagkandak ni is credible, no, honest, accurate siya. No? So, da mo makita na ang iban na protesta na pa-recount sila, no? But ginapili na nila ang presinto wag na recount. Hindi na sila naperdi. Ang pa-recount nila, pero ang daog sila yung presinto, ay na pa-recount. Why? Diba? Meaning, ang dito lang na masin sa naperdihan, muna lang tayo madayaan. Sa kadayaan nyo, wala. Diba? So, for me personally, it's a matter of faith. No? Kung may kaya salig sa makina, kapatid ka na ano. Again, well, we have been very transparent. That's why galing kami anak kita sa mga digital signature na hindi may alam sa ERs na before pala sa presinto, before mag after transmission, ginagaan pa naman ang mga watchers, no, ang mga survey, no, ang mga stakeholders, ginagaan pa sila sa kopya para to make sure na kita nila kung sino lang ng total da, ang unang inagawa sa ilang resibo nila. Okay. Attorney, salamat. Yes. Tumbuan? Bombo patiyan naton si Attorney Revo Sorbito ang COMELEC head naton diya sa may syudad sang Bacolod. Daw ko nagid. So ara nagid do kay pila na ara na ang mga VCM kaag kumplito na ning preparado na gid ang Commission on Elections, ang COMELEC. Pero ang iban nga mga kandidato do hindi pa preparado. Hindi pa preparado sa ilang kapirdihan. Amo gani. Lapit naman lang. Damo na subong nga mga nagakalanabo nga mga maneuvering kaga kung ano lang nga mga pwedeng imuon, may mga laglagana na nagakatabo mo. Oo, amo gani man. So tarawon ta ni Bombo Dano. Pero sa bahin niya sang COMELEC at yara naman, may VCM naman, almost okay naman Bombo Dan, naka-training naman ang mga teachers para nga mangin Board of Election Inspectors or may mga may mga technicians naman. So, almost ready na gid man Bombo Dan. No, kung tanawo naton. Ready na. No, ang iban lang nga mga kandidato sa pagka-presidente no, hindi ready. Kag daw kuan pa daw nagsaler pang pagka Semana Santa sa nagligad. Damo lang ang mga maneuvering, kinaburigal, Bombo Dan. Pati mo to, nga daw may mga nagapunso pilato na ganyan, nagsuskaluoy man si Isko, no? Muna mukmukan subong. Oo, amo gani, Bombo Dan. Pero amo na bilang ginahambal nga hati, depende gyapon Bombo Dan sa mga pumuluyo, no? That's why nga nakasalalay, gini sa ila, sining mga kamot, ining Mayo 9, nga palabuto naton, tuweg 2022, nga eleksyon, Bombo Dan. Kaya hindi pa man naton patod ang ilagay sa aton nga mga presidential candidates. Hindi pa hindi patod kay sa subong sa pulo ka man nagpalagan na presidente. Actually kitaon lang mangidya subong yang daw ginabantayan sa tanan Lini Robredo kag BBM mo. Tiko na padamuay sang sa kwan sa ining sa survey ti halin sa pagsugod na sa subong nagapanguna si Bongbong Marcos. Nagapangadwa si Lini Robredo. Pero sa padamuay sang mga kwan sa padamuay sa mga nagatambong sa political rally, daw kwan man, daw kung kisa, mas damo ang kay Bongbong, kung kisa daw, damo man sa kay Lini Robredo, kung kisa daw, nagapatas-patas man. Di subuko, way labot niya sa pataas isang rating sa survey, padamuay pagidya sa mga naga-attend sa mga political rallies, nga ginapatigayon. Di daw, hindi pa ginato mapatod kay kung damo ang mga kay Bongbong Marcos, damo man kay Lini Robredo. Sa subungong kay Bongbong Marcos to sa Cebu to, grabe man kadamo sang
tao. Tuti daw mabalos man kuno si Lini Robredo sa next niya nga rally kuno bumbuan. Sadya gani Bombo Dano. Kung kay Leni Robredo, tanan do ka pink man, kung kay BBM do nga pula man or naga green man, Kaya no? di naman gani mapatod kay may nagasiling man nga sa rally ni Lini may mga BBM nga man dito, sa rally ni BBM may mga Lini man nga dito kuno. Awo gani Bombo Dano. So kasadya ining pinili ay para sa pagka-presidente Bombo Dan, no? So tanawon nato ni kay like every week or kada adlaw may mga bag-o nga mga developments, may mga bag-o nga mga kontrobersiya. So amugid ni Bombo Dan basta nagahilapit lang na ang eleksyon natin. Pabakod-bakod ni sila tinai kung sino gyud siya Bombo Dan. O pabakod-bakod batikulon na. Batikulon, no? So, munang matabo sina. Anyway, Bombo Dan, ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang bombohanay sa Udto. Ini si Bombo Ansindol Surilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bomboan Sindol Surilia. Report gikan sa Comelec Bacolod office. Ayo, tikon balikan nato ni mga nagkananabo kag ang natabo nga press conference sa Sunday. Daw may mga kwan gini, may dako kay epekto ini siya. It's either nga advantage or disadvantage sa kandidatura ni Vice President Leni Robredo. Pero sa bahay naman niya sang kwan, sa bahay naman niya sa mga other candidates, no? Aside from Leni Robredo and Bongbong Marcos, sa mga presidential candidates bla, no? Aside sini sa ilang nga duha, ining iban nga nagkalabili ni masakit man nga ihambalo naton, mahimo nga masakitan ang mga supporters nila, pero ang matuntun sina daw kaangay bala sa ginasiling mga hurubato naton pirmi nga paaman naman lang niya sa pahabok mo, no? Do paaman naman lang niya sa pahabok. Kaya bisan pa sa mga survey results nga ginapatigayon, perti gid kanubo-nubo kayo, no? Sa ilang nga rating. That's why kani batunon taman kag sa hindi, no? Pasensya na sa mga supporter sa mga nagkalain-lain pag hindi nga mga presidential candidates, no? Why ko sang intention nga sakiton ninyong balatyagon. Pero ang kamaturan nagapakita banwa nga bisan sa social media makita naton, bisan sa palibot sa aktual na ginabi nga mga political rallies nga napatigayon, makita naton nga duha lang gid man niya ang ara karon sa paminsaron sa mga katawhan. Duha lang kangalan nga nagapadlagan sa pagka-presidente. Amo ni ang ngalan ni Bongbong Marcos kag pangalan ni Leni Robredo. May araman nga although nga gining way man naton ginapakanubo ang iban nga mga presidential candidates. Kay mga maayo man ni sila kag mga maalaman nga mga personalidad. Pero ang resulta mga kabyanan sa nagakatabo nga mga political rally kag sa survey amo lang gining duha nagalusot. So that's why nga kun bisan pa nga ang ining statement ni Kwanla kun aton gid nga analisahon i-figure out naton ining statement bala ni Isko Moreno kun makahatag ni sang negatibo sa iya kandidatura, makahatag sa negatibo nga resulta sa kandidatura ni Ping Lacson, makatag sa negatibo nga negatibo nga resulta sa kandidatura ni Gonzales, kag sa iban pag nga mga presidential candidates. Iway niya sang baliwala na, no? Iway niya sang kwan hindi niya mabatyagan. Hindi niya mabatyagan nila kag wala niya sang epekto sa ila nga way pa man yang eleksyon, kaya balo naman na sila nga, way naging sila isang ikasarang. Kaya man naging siling naton, duha na lang yung kangalan na nagalusot subong. Leni Robredo kag Bongbong Marcos. Bisan pa magtingob, ang halimbawa, panawagan nila nga maatras si Vice President Leni Robredo. Di ko mag-atras si Vice President Leni Robredo, mahabutang sila sang isa gidya ka kandidato nga serve nga opposition candidate. Halimbawa, mag-withdraw si Leni Robredo, tapos nabilin to yung other candidates, presidential candidates, magtingob persa, bisan itibong pa si Isko Moreno.
nga mo ang ilang himo na lagi nga isa ka manok nga mo ang magaingkwento kay Bongbong Marcos, may mo mga kabyanan nga kapirdihan na mangyapon ang resulta. No, kapirdihan na mangyapon resulta. Kay hindi mo man mapatod mo nga ining mga supporters ni Leni Robredo. Madisgusto ni sa grupo nila ni Isko Moreno kag sa iban nga mga upod niya nga nagapadlagan man presidente. Sigurado ayan si Isko Moreno. Sigurado ayan si Ping Lacson nga kon mag-withdraw si Leni Robredo kag magibutang sila sang isa ka kandidato lang magkunta sa kay Bongbong Marcos, ang tanan nga supporter ni Leni Robredo magasuporta sa ibutang nila nga kandidato? No. Sigurado ko yan, no gid na. Hindi gid niya magsuporta. Nga tigin sakit nyo yung balatyagon sang kwan sa mga ginsakit nyo na niya. Sa ginimo ninyo nga pagpanawagan nga mag-withdraw si Leni Robredo, ginsakit nyo na yung balatyagon sa mga supporters ni Leni Robredo. Kag kung mag-withdraw siya kay napilitan, kay grabe ang presyon ninyo. Masunggod niya sa inyo ang butante ni Leni Robredo. Imbis nga kamo nang butuhon, may ang posibilidad nga base hindi na gila mag-participate sa eleksyon or magkanto man sa polling precinct sa May 9, pero ang butuhon Bongbong Marcos na. Susugin siguro niya ang imbis nga ang inyo katuyuan, pwede yun si BBM, ang natabo ya, ginpasiguro nyo pagin ang kadalagan ni Bongbong Marcos. That's why may nagagawa nga sugilanon nga basi plano gid man ni matuod. Kaya basi ini mga nagdulodalagan nga presidente, nagdulodalagan lang ini sila kay at the end of the day pagka dali na lang ang adlaw sa eleksyon, himo nila ang tanan para nga masiguro ang kadalagan ni Bongbong Marcos. Base that's why nga daw kaklaro subong ilagin nga buyutan si Vice President Leni Robredo kay ini gali mga nagapadalagan nga mga presidential candidates nga ini sa una pa lang yang tinion amo na ni siguro ang game plan niya nga pag-abot sang tion sang eleksyon itibong nila tanan ang kandidatura ni Bongbong Marcos para mapasiguro ang iya nga kadalagan. 21 minutos ang nakaligad sa tag ng alauna. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto. This time mga kabiyanan ko na itong report ni Bumbo Dennis Rubica ang pag-inabot na sa vote counting machine. Diri sa probinsya sa Negros Occidental. Kagina to report niya sa siyudad sa Bacolod pero subong sa probinsya sa Negros Occidental. Naginabot naman ang mga vote counting machine kag dala ini sa secured nga lugar. Nya wala sing may makakadto diri. Ginabantayan ini mga vote counting machine mga kabyanan. Kay budlay na basi may maka-submit nila sang nasambit nga mga vote counting machine. Kag kung ano pa magkalanabo sining. Yari ang report sa Piagalinya, Bumbo Dennis Rubica. Please come in. Bobodan na kompleto na ang kadamuon sa mga voters counting machine kung DCM nga aton gamiton sa ubot nga May 9 national local election diri sa Bugos nga probinsya sa Negros Oriental, included na ang siyudad sa Bacolod, Bobodan. Mga 2,906 ka mga DCM ang nag-abot na as report ni Bumbuhan sa part sa City of Bacolod. Kompleto na sila to nagabot ni sa itong tilikdan nga Huwebes Santo, kaya ni karumudan sila to tara sa isa ka budiga ang gwardyado karon sa aton sining PNP Bumudan. Sa aton pagbigangot sa kay Provincial Election Officer Attorney Roberto Salazar nga suno siya nga magluwas sining BCM pila pagid ka mga kailanon nga mga election paraphernalias, election supply, ara naman bumudan, nag-abot naman. Ang wala lang subong nag-abot ginulat pa, probably by last week sa April, amo ni ang aton nga mga official ballots para sa Negros, para sa siyudad sa Bacolod, Bumbo Daniel, amo pa ning hulaton karon last week sing April. Kung saan si kaito ni Salazar nga ini nga mga BCM naton, mga election paraphernalias, election supply,
probably bumudan ko na ipang-distribute ini sa mga natuway nga mga city and municipal COMELEC offices, probably by May 7, at May 9 pa man nato mabudan nga kwan. O basi ang distribution mo sa ko before mga May 6, muna kay as official, suno kay na kay Attorney Salazar nga May 7, di na mapatikayon sa itawag nga testing kag sealing bumudan, siling mga BCM na to, ning BCM, ining BCM ballot box, mga ining mga kwan na indelible ink, iban pagid nga mga election supply, halos kumpleto na nabundan para sa provinces Negros Occidental, manang laton tay by last week ng April ang official ballots, nga manang shipment dre para sa probinsya sa Negros Occidental, Bombo Daniel. So papatiada balaton papaingangot sa kay Attorney Salazar sa sining pag-abot na sa ato sining election paraphernalias for the May 9 local and national election. Actually, Bombo Dens, may nag-abot na hitman ng mga DCMs naton. Ang number ara sa 2,906, ka DCMs. Sang Thursday siya nag-abot, paging unload sa barko, din na direkta na sa hub sang F2 Logistics. Okay. So ba sila yung kompleto na ni for the whole province of Negros Occidental mga BCM? Per representation sang F2, 2,906, but silingon kompleto siya. Kaya ito ang aton nga mag-function polling places, haraman sa cluster precincts, araw siya sa 2,906. Inventory dito sa warehouse includes ang aton battery, ang aton mga ballot boxes nga dugang kag election supplies. How about ang aton nga official ballot ya to niya naman o pa? Walang official ballots nato, wala pa kaabot, Okay. In fact, per information from F2, ang estimated departure nila April 20 pa, April 20 from the main hub, sang COMELEC dito sa Manila. So anong proseso na to ni from the province sabi saan o ini panagtag sa per city sa municipality, anong proseso sila? Depende na sa F2, Okay. and in coordination with the PNP and the AFP as security escorts, i-plan out na nila kung saan nila i-deploy. And ang information nga ginatag sa akong diri mga last week of April, ma-start na sila deployment sang ballot boxes, Okay. BCMs and batteries. And ang ato naman mga ballots, of course wala pa totalin. Estimated arrival na di daw araman sa last week sang April, and by the first week of March, or the last week sang April mismo ipag-deliver ni sa aton ng mga offices ng municipal and city treasurers. Okay. Will be temporarily housed sa opisina sang COMELEC or sa munisipyo kundi secure ini, kag on May 7, or earlier than that, kaya depende ni sa kadamuon pero ni sa Bacolod City, there will be about 450 clustered precincts, so 450 VCM ballot boxes and batteries ni, kag ang ila schedule for the final testing and sealing is May 7, so kung May 7 pa-deliver, medyo mabulubudlay, so trasado na natunahan pa namon nga tangod nga naling mga trasado ang pag-deliver, in time for the final testing and sealing, nalikon mga May 6 i-deliver na mismo. Okay. So may mga possibility part in isang plano may magluwas sa sining
may mga extra gyud na attorney no nga mga BCM diri padala sa aton para in kaso kung may mga mag-kabriya may gamiton kita no. Well, just to be candid, no? Pero information namon nga tama sa gamay ang contingency nga BCMs. Okay. For the elections, no? Kay bangod nga nagdamo na gidang presinto. Kag gamay lang ang na-procure, no? Sa nga COMELEC nga mga additional BCMs. Pero they will be establishing, no? Repair hubs sa region. And for the SD cards and the configuration of the SD cards, no, they will be establishing provincial hubs. Okay, so sa muna hindi na kailangan magtabok at pelilo para i-repair ang mga damaged nga SD cards natin. Okay. Pumunta na pati aton sining provincial election officer Attorney Roberto Salazar. So halos kuha naman all set naman for the province of Negros Oriental. Mananong naton bumudan ang official ballot box ako official ballot na kagining pagpanagtag na sa mga banwa ng syudad sa mga election of Fernalia sa Republic pa na May 6 no kaya pag May 7 amon nang itawag nga official testing and sealing no sa mga BCM nga na sa mga no ito ang mabanwag syudad diri sa Bugos nga probinsya. So of course mungdan ko ni pangdulong ina sa mga banwag syudad naton gikan diri sa Budiga no sa isak lugar diri sa Negros nga karon fully secured. Of course may mga natungdan nga mga police escort no like abikon to Talisay no paano to sa Budiga eskortan na siyang police no going niya sa Talisay City pwedeng mo nga mga area so with the proper security protocol ni bumudan no kay sa Salazar halos set up naman ang security nato no sa pag deliver kag pagtago no sining mga election paraphernalias naton gamiton pila ng 20 days more to go na lang bumudan no before sa aton May 9 national and local election. Sa mga bumudan pinaka-latest nga update gikan sa provincial Comelec office iniya si bumudan ni Surbika para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bumbo. Salamat gid Bumbo Dennis Rubica 32 minutos na kaligad sa tag ng launa ba may just in report do ang team ni presidential candidate ka UDD Guzman nagapayag nga may mga linupok kuno nga nabatean sila samtang nagapatigayon sila sang isa ka protest action didto sa Bukidnon do kag may pinakuno ka mga nagkala-injured, nagkala-samaran, na ginalakipan sang organizer, sang farmers and leaders, sang Manubo Pulangiyon tribe, dito mga kabiyanan sa Bukidnon. Di magkuha lang kita kanong dugay-dugay. Sang pila ka mga update no, sa sining report. Sa aton nga pagpanumbalik banwa, mangin ka po naton si Congressman Griga Sataya, kaya mo ni siya ang author sa pag-change ng status ng KAMSI nga imbis sa State College may mo na siyang State University. So ginaprubahan na kag pag-isla na ang KAMSI sang iyang ngalan imbis nga KAMSI himo na siya KAMSU no KAMSU Carlos Hilado Memorial State University. Bo perti nag-level up ba no? Kuha na itong karoon sa statement si Congressman Greg Sataya pagkaligid lamang sa pila naton ka mga panumdom. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Basta Radyo Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa bumbo. Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Pabalik na mga kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay Zone 2 sa piyakalinya si Congressman Greg Sataya, author sa sining pagduso nga mangin isa ka State University ang Kamsi. Ti subong na tigayo na nangin isa na ka university kuha naton siya sa iyang pahayag. Congressman Greg Sataya, mayong hapon sir. Ay, Bombo Dan, mayong hapon sa imo. May hapon gid sa aton ng mga tagpalamating kauturan, may hapon sa tanan. Aha. Ano ang imong reaksyon may kantanan sa sining pag-aprobar na sa sining ginaduso ngay moon State University ang Kamsi? Bombo Dan, una gid dako ang aton kalipay no bilang principal author sang sining layi nga nag-convert sang Carlos Silado Memorial State College into a state university. No? So wala abot na tuman ng aton sini kalipay, gina-congratulate naton ang academe, ang tanan ng mga department heads, ang presidente sang Carlos Silado, ang mga estudyante na at least ang dugay na nila nga andong that they've been working since way back 2017 or 2018 is now into reality. No? Na may-ari kita isa ka first time na university, state university dito sa aton siyudad sa Bacolod. Okay, saan ulang ini kong gin-file ang hagna? First term ko pa ni siya, Bombodan. I think though 2017 wala ko di ko magsala. Gin-file ko ni siya early 2018 sa first term naton, no? So nag-went through the process, approval sa House, sa Senate, pagpirma sang presidente until pag-comply sa pila ka mga requirements from Carlos Silado and pagpagawa na sang orders sang Commission on Higher Education na finally siya na sa State University Bombodan. Aha. So bali pag magsiling kaya kita nga State University, ano na yang kinalain sini sa colleges? Bombodan, number one, once ikaw isa ka state university, it goes with it all the benefits na ginahatag sa national government sa tanan ng mga state universities. No? Meaning, ang iya sining pundo, mas dako kumpara sa koleyo. Okay. Ang mga academic mga equipments, mga personnel na kinanglanon. No? And then, ang pinaka-importante, kung graduar ka sa isa ka state university, ang presteyo nga matag bala sa isa ka estudyante at isa ka sa mga alumni is lain gid Bombodan. Okay do taas abing recognition sa university. That's correct, Bombodan, no. A university medyo taas compared mo sa isa ka college sa Bombodan. Oo. Now kag bangod sini do first time amo ning pinakauna no nag State University diri sa Negros. Diri sa aton sa Bacolod, yes. Sa Bacolod, sa Bacolod. Yes, so. Kay sa Negros, I think we have TUP, no? Nga State University. So sa aton diri sa Bacolod, first time kami ari kita isa ka State University gid nga diri sa Bacolod. We have two campuses, Estefania kag Alihis sa Bombodan. Oo, so do pag-isla na ni iyang ngalan, hindi na siya mangin Kamsi, mangin Kamso na ni siya.
That's correct, no? So from Tamsi, mangin Kamso na siya. Carlos Hilado Memorial State University. Okay, so bali ang effectivity sinisan ogid. The moment magbubudan ang resolution from Chad and Bank, no? So kung officially na siya aprobado na siya so meaning pagbuwa sang resolution hopefully within the day or by tomorrow pagbuwa sina mabaton sang Carlos Hilado, they can already have a ceremony bubudan to such effect, no, nga tawag na siya ito State University. Very good gid. Ginalook forward naton nga base sa ulihi pati ang Bacolod City College mangin Bacolod City University. Well, that's a possibility, Bumudan, but ina siya is within the turf or jurisdiction na siya sang LGU, meaning sang lokal na panguluan sang syudad. Sila na ang makapang hindi man kami ka-interfere daya because ang Congress is for the national government, yung BCCI is with the local government. Okay, oo. Sige, Congressman, agriga sa tayo. Salamat gid sa imong oras kag may hapon sa liwat. Salamat gid Bumudan, more power sa inyo. Congratulations again sa tanan gid nga taga Carlos Hilado Memorial State University, no. Kag mayong hapon gid kag madamong salamat. Si Congressman Greg Sataya, no, iyang reaction sa sining pag-aprobar sa iya sining gin-file nga hagna, siyang principal author sa sining pagduso nga mangin isa ka State University ang Carlos Hilado Memorial State College. No, imbis nga KAMSI, may mo na ni siya nga KAMSU. So congratulations, no, kag panginbulahan gid sa tagdumalahan sa nga KAMSI sa mga estudyante kag nangin estudyante. Isa ka dako kabugal nga nangin isa na ka State University ang sadtuan ay ginatawag nga Carlos Hilado Memorial State College. 44 minutos na kaligid sa tagna nga launa, ginakulabos kita banwas ang oras dili sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto danay kita buwas. Upod sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan